Time, 55 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombohanay sa Udto diri sa UFM Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the undisputed #1 radio network kinakantri ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Hulyo 4, tuig 2022. Sa karon siniiyang adlaw nagasaulog kita sa Filipino-American Friendship Day, the 4th of July. Sa mga kabombo naton live, gamalantaw karon ang Bombohanay sa Udto sa Facebook page sa Bombo Radio Iloilo. Subong man sa Bombo Radio Iloilo 837 kHz. Mag-subscribe na kamo sa YouTube channel sa Bombo Radio Iloilo. Sarang man nga babatian live gamit ang imong cellphone sa pag-download naman sa Bombo mobile app. Pag-updated karon sa madalakuan kag mga nagapauna mga balita sa paglagon sa www.bomboradio.com, ang official website sa Bombo Radio Philippines, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa gihapon, inimwala gani mo ang kurman, Bombo Chama Blanco Hover. Kag karon nyari madalakuan kag mga nagapanguna nga mga balita. Duha ka hold-upper sa gasoline station sa Santa Barbara arestado. Ang dugang nga mga impormasyon tuhoy sa pinakauling investigasyon sa kapulisan naton sining hibalon. Kumadumduman gin na hold up isa ka gasoline station dira sa may Banwaiya sa Santa Barbara. Ang mga hold upper na dakpan na ini Banwa sa digman sa hot pursuit operation nga ginkandak sa aton sining mga kapulisan. Driver kag konduktor ni sa isa iya kabas. Madamo ang kautangan kag namierde sa namatyans panahor para nga makabayad sila, para makabawi sila ng hold up ang duwa. Nadakpan lang ini sila Banwa sang nakabaton sang report ang Santa Barbara Municipal Police Station sa isa man ka pulis nga may tawo sila nga gindagdag sa motor matapos matiruan sang gindala sa ospital. Gindala man dito ang mga biktima sa pagpanguldap, positively identified ining nasambit karo nga persona. What's the latest diri sa aton mga kabombo? Samtang DPWH Regional Office 6 may bago nga Regional Director. Kadlas out, bueno in. Sa aton sining mga kabombo, do amo ning pinakauna karon iya nga lihok sa bag-o nga DPWH Secretary magpang-overhaul. Ti sa aton sining mga kabombo pang-ilis tawo. Way pagani mag-init-init ang alatrasan ni Tiborde. Inislan sa dayon. Ang ginilis daw tagalite kuno ni. Sa aton sining mga kabombo, ti amo ginabla. Patsimpo-simpo Pero ang performance ko lang taon tayo istoryahan tabi karon kuno plastadas na dre. Samtang PSTMO, LTFRB kag LTO nagpanigayon sang emergency meeting angot sa suspension sang LTFRB. Istoryahan ta na karon sa aton sining pagpangalagad check tanay pinakolilakat sang panahon. Kaupo naman sa kay Sir Rolly Cuenca. Sir Rolly, si Bombo Chama yung udto. Yes sir, maingod ko sir, kaga sa ton man nga mga tagpalamati. Ang natong latest weather update sa subong adlaw, Monday, July 4, year 2022. Karon southwest monsoon ng habagat ang nag-eepekto sa western section of northern Luzon. Diri sa tong western Visayas, maka-experience ito sa nga partly magalumon tugtod sa magalumon ang kalangitan. Kung may mga isolated yung mga puglan-ulan ako na pagpangilas kag pagpanaguog, labinigid sa hapon ako sa kagabihon, tuga sining mga localized thunderstorms. Kasarangan ng hangin na nasiblangan pa na bagat na nasiblangan ang magadalas ng kasarangan ng mga pagbalod sa kadagatan. Para sa ton forecast range of temperature, kaya kita sa 25 to 33 degrees Celsius. Ang aton adlaw, magbutla ka alas 5:32, magatuno din siya alas 6:16 karon sa Kasisibon. Taga mo na tong latest weather update sa lindi sa Iloilo Pagasa, Rolly Cuenca. Salamat kid sir, thank you so much. Maingod to sa liwat. There you have it sa aton sining mga kabombo ang Pag-asa Forecasting Center Iloilo. Ang Iloilo Provincial Government nagpainsang 25 milyones para sa project sa Nutrivac subong siniya nga Nutrition Month. Ari na News Center, please go ahead. Sa bus para ho sa libreng sakay, pinagpaplanuhan na rin ng DOTR.
Ang mga kawani naman sa Malacanang, hindi ituturing na empleyado, kundi partner sa pagsiserbisyo ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos sa kanyang unang flag ceremony. Ang PNP nagbabala naman sa mas mabigat na penalty sa mga lumalabag sa gun ban, kaugnay pa rin ho ng mga direktiba ng pambansang pulisya. Ang pondo naman para sa contact tracing operations ng Department of the Interior Local Government hindi nagamit ayon yan sa COA. Sa ating balita sa Ibayong Dagat, 3 na italang nasawi habang marami naman ang sugatan sa nangyaring pamamaril sa loob ng isang mall sa Copenhagen dun sa Denmark. 186 kilometers naman na border steel wall ni tinayo ng Poland sa Belarus bilang solusyon sa malalang problema ng migration na kompleto na. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Bula. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Sinusuri na ngayon ng Department of Transportation o DOTR ang posibilidad na magbigay ng libreng sakay ng bus sa mga marami pang ruta sa ilalim ng libreng sakay program nito. Ipinunto ni Undersecretary Cesar Chavez na ang budget ng DOTR ay sapat lamang para sa mga kasalukuyang ruta para sa libreng sakay. Makikipagpulong si DOTR Secretary Jaime Bautista sa pinuno ng mga concerned agencies para pag-usapan ang naturang issue. Ayon pa kay Chavez, nung Biyernes ay inaprubahan na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang pagpapalawig ng libreng sakay sa EDSA Bus Carousel hanggang December 2022. Samantala, inaprubahan din ni Marcos ang libreng sakay para sa mga mag-aaral. Nagagamit naman ang MRT3, LRT2 at Philippine National Railways kapag nagpatuloy na ang in-person classes sa buwan ng Agosto. Sinabi ni Chavez na hindi sustainable ang libreng sakay para sa lahat ng tren. Sinabing ang MRT3 ay magkakaroon lamang ng 82 million pesos na revenue collection at yan ay naitala na rin noong Enero ng kasalukuyang taon, ngunit gumastos naman ng nasa 722 million pesos para sa naturang libreng sakay. Wapa tayo ng mga dagdag na balita. Maki-update tayo mga kabombo dun sa unang pagdalo ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa flag raising ceremony dyan sa Palasyo ng Malacanang at may mensahe raw ito para sa mga empleyado ng Palasyo Malacanang. May balita si Bombo Raymond Tinasa. Bombo Dennis, Bombo Jane, sa kauna-unahang pagkakataon bilang presidente ng bansa ay pinangunahan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang flag raising ceremony sa Palasyo ng Malacanang, partikular yan sa Kalayaan Hall. Madescribe ko lamang, Bombo Dennis, yung Kalayaan Hall, ito ang pinakahuling araw noon ng pamilya Marcos bago sila mag-exile sa Hawaii, sa US. At sa second floor yan, doon sila kumaway itong sina dating Pangulong Marcos Sr. at itong si First Lady Imelda Marcos at kasama yung buong pamilya. So makaisaysayan para kay Pangulong Marcos yung naturang establishmento, yung Kalayaan Hall na katabi ng mismong palasyo ng Malacanang. At kaugnay sa torang flag raising ceremony ay pinawi ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang pag-alala ng mga kawani sa Palasyo ng Malacanang kaugnay ng mga pagbabagong ipatutupad sa ilalim ng kanyang administrasyon. Sa dinaluhang flag raising ceremony kaninang umaga sa Malacanang, sinabi ni Marcos na hindi dapat ipagtaka na maraming mga bagong opisyal, mga bagong sistema dahil kanya-kanyang style ang ipairal ng bawat bagong pamunuan. Gayunman, wala niyang dapat ipag-alala ang mga kawani dahil hindi niya isiltuturing na empleyado kundi partners. Binagyan din ng Pangulo na hindi nila magagawa ang kanilang trabaho kung hindi dahil sa mga kasamahang mga individual at staff sa Malacanang. Ayon kay Pangulong Marcos, batid nila
kung papaano magtrabaho ang nasa ehekutibo, ginagawa lamang ang mandato bilang serbisyo at hindi namimili ng trabaho o sumusunod lamang sa kung sino ang nailuluklok sa palasyo. Kasabay nito ay apela ng Pangulo sa lahat ng mga kawani sa Malacanang na magkaisa silang lahat para kayanin ang bigat ng responsibilidad na iniatang sa kanilang mga balikata. Ayon pa sa Pangulo, siya ay masaya dahil nakadalo sa kauna-unahang flag raising ceremony sa Malacanang para kahit papaano ay nakita at nakilala niya ang mga kasamahan serbisyo at naramdaman niya na siya ay nasa isang friendly territory. Pagkatapos Bombo Dennis ng naturang flag raising ceremony sa Palasyo ng Malacanang, ay sunod naman na pinuntahan ni Pangulong Marcos yung flag raising ceremony sa tanggapan naman ng Department of Agriculture sa bahagi ng Quezon City. Dito naman ay nagkaroon siya ng pagkakataon para makilala at makausap naman yung mga kawani ng tanggapan ng Department of Agriculture. Dahil for the meantime, siya rin ang tumatayo na concurrent Agriculture Secretary habang wala pang na talagang mamumuno sa naturang ahensya ng pamahalaan. Okay, Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Okay, Bombo Raymond, naririnig mo ako, Bombo Raymond? Yes, Bombo Dennis. Yung kanyang mensahe, ano ba ito? Specific lang para dun sa mga staff sa Malacanang? At ano ito? Paano bang sitwasyon pagka may mga ganyang flag raising ceremony dyan sa Malacanang? Lahat ba ng tauhan ay dumadalo dito? O yung, syempre, ito yung PSG, normal na nandyan, nagpa-participate. Pero malawak ang Malacanang Complex sa Bombo Raymond. Lahat ba sila ay dumalo dito sa kauna-unahang flag raising ceremony? Well, tama ka dyan, Bombo Dennis, alas 8 naman yan kaninang umaga. So, talagang ito ay dinadaluhan, lalo pat first time na manguna itong si Pangulong Marcos sa flag raising ceremony bilang Pangulo. Maliban dyan kasi sa mga empleyado ng Malacanang, ay kasama na rin yung kanyang mensahe sa lahat ng mga ahensya na nakapaloob sa tinatawag na Executive Department. So kasama dyan yung DepEd, DILG, DOH, at ilan pa na lahat na nasa ilalim ng Office of the President o yung mga, kumbaga, yung mga ahensya na nasa ilalim ng kanyang gabinete, Bombo Dennis. Okay, so, well, dalawang event pa. May aabangan pa pala tayo mamayang hapon para dun sa Chains of Command, Bombo Raymond. So, after that, ano pang expected natin ng mga activities dyan sa Malacanang? Well, we expect na maliban sa dalawa ngayong araw ay bukas may mga over this week ay magiging abala. Inasahan natin na magpapakitang gilas. Siyempre, marami yung mga nag-aabang na mga schedule itong si Pangulong Marcos. So mamaya tama ka dyan dahil formal nang isasalin ni Brigadier General Mangrubang itong liderato ng PSG kay Colonel Zagala bilang incoming na PSG Commander Bombo Dennis. So, abangan natin pa yan yung mga events ni Pangulong Marcos, Bombo Dennis. With that, maraming salamat, Bombo Raymond. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! 9 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Pinalaan ni DSWD Secretary Erwin Tulfo ang mga empleyado ng kanilang ahensya na mambabastos ng mga kliyente na humingi ng tulong sa kanilang opisina. Pagpapalala pa lamang ng kalihim, dapat daw tratuhin ng maayos at huwag baliwalain ang mga taong lumalapit sa DSWD dahil kadalasan sa mga ito yung mga dumaranas ng hirap kaya nagpapasaklolo sa kanilang ahensya. Git pa ng kalihim, dapat ituring na parang
customer ang mga humihingi ng tulong. Ilan sa karaniwan kasi na inaalalayan ng DSWD yung mga mahihirap talagang pamilya, mga single mom, matatanda, PWDs, mga may karamdaman, mga katutubo, mga batang palaboy o yung mga inabandona ay dyan ho dumudulog sa naturang tanggapan. Higit 1 milyong mga bagong botante ang inaasahang madaragdag sa bilang ng mga makikilahok sa darating na barangay at sangguniang kabataan elections sa buwan ng Disyembre. Ayon kay COMELEC spokesperson Attorney John Rex Laudianco, nasa 500,000 katao ang inaasahan nilang magpaparehistro bilang mga regular voter, habang may mga magpapa-reactivate matapos hindi makalahok sa nakaraang halalan. Tinatayang aabot sa 23 million ang kabuang bilang ng mga botante para sa sangguniang kabataan elections. Kanina ay binuksan na ang pagpaparehistro para sa barangay at SK elections na tatagal ito hanggang July 23. Maliban sa pagpapahaba ng oras ng registration, target din ng poll body na paramihin pa ang satellite registration, particular na sa mga mall, basketball court at iba pang malalawak na venue para mas marami ang mahikayat na makapagparehistro. Oras natin sa buong kapuluan mga kabombo, mga Kastar Nation. Ngayon ho ay 11 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Mapa tayo ng mga dagdag na mga pag-uulat sa ating mga kasamahan. Nagbabala ho ang PNP dun sa mas mabigat daw na penalty sa mga patuloy na lumalabag sa mga pinapairal na gun ban. Dito ho nitong proclamation o nitong inauguration para kay President Bongbong Marcos Jr. nagpairal ho ng gun ban, no? So papaano yung saklaw nito? Anong schedule yung mga panibagong gun ban kung meron man? May ulat si Bombo Gerald Ulep. Bombo Dennis, posibleng maharap nga sa mas mabigat na kaso itong mga lumabag dito pa rin sa COMELEC gun ban at sa mga isasagawang gun ban pa sa hinaharap. Kasunod na rin ito nung sobrang dami raw ng mga lumabag sa gun ban kahit may paabiso naman dito ang pambansang pulisya. Ayon kay PNP Police Major General Valeriano De Leon, ang PNP Director for Operations, isa raw sa mga penalties na ikinukonsidera ngayon ng PNP ay ang pagpataw ng perpetual disqualification sa mga gun owners na muling magmamayari ng barila kapag sila ay nahuling lumalabag dito pa rin sa naturang gun ban. Anya noong nakarang eleksyon, itong election period na mula Enero 9 hanggang June 8 ay mahigit 3,000 kasi itong mga gun ban violators. Mayroon din umanong mga nahuli pang individual sa 6 na araw na gun ban sa Davao Region noong Hunyo 16 hanggang 21 dahil pa rin dito sa inaugurasyon ni Vice President Inday Sara Duterte Carpio maging noong inaugurasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa Maynila. Kasunod dito, nagpaalala si De Leon sa mga gun owners na ang pagbili ng baril at ang pagdadala nito sa labas ng kanilang mga bahay ay pribilehiyo lamang, pero dapat isaalang-alang din ng mga gun owners itong mental readiness kapag nais magkaroon ng baril. Dapat din silang sumunod sa batas at mga orders kaugnay ng firearm ownership. Maliban dito, responsibilidad din umano ng mga gun owners na laging aware sa mga kondisyon ay itong mga anunsyo kung kailan at saan ipatutupad itong mga gun ban. Kaugnay niyan, pakinggan natin si PNP Police Major General Valeriano De Leon. Meron tayong FLRRB or Firearms License Revocation and Restoration Board. No, we expect that all licensees of firearms should be responsible gun holders. After we have announced this several times and before the implementation, ay kanila pang na-violate. So, it is up for this board, the recommendation of the Chief and Firearms Explosives Office sa ating officer in charge for the meantime on the possible perpetual disqualification or suspension of their licenses. So sa kasalukuyan, Bombo Dennis, Bombo Jane, itong mga nahuhuling lumalabag sa gun ban ay posibleng makulong ng 1 taon hanggang 6 na taon ang permanent disqualification sa public office at mawala na ng karapatang makaboto. So yung bagong panukala ng PNP ay tuluyan ng hindi makakahawak or hindi makakabili ng baril itong mga gun owners na lumabag dito pa rin sa mga ipinatutupad na gun ban.
Bombo Gerald, yun bang gun ban na pinairal nung panunumpa ni President Bongbong Marcos Jr.? Hanggang kailan ba yung existence nito at may figure na ba para sa itong mga karagdagang nahuli na ito? Hindi ako nagkakamali, Bombo Dennis, hanggang July 2 at doon sa Davao at dito sa Maynila ay 6 pa yung nahuli na pinaka-latest. Dito pa rin sa ipinairalagan ban dito, 6 pa yung nahuli dyan na, Bombo Dennis, na ngayon nga ay ito yung panukala na ng PNP dahil sa sobrang dami daw ng mga lumalabag kahit may paabiso naman ng PNP. So ang gusto nila, ang nais ng PNP ngayon ay maging responsable talaga yung mga gun owners at alamin kung kailan at saan nga isasagawa itong mga gun ban para na rin maiwasan yung anumang mga untoward incident, Bombo Dennis. Sige, maraming salamat, Bombo Gerald. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald B. Ulep. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Naghatid yan sa atin sa oras na 15 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Matapos na mangako na lilinisin ang listahan ng mga benepisaryo ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, nagbigay naman ng katiyakan si Social Welfare Secretary Erwin Tulfo na sisimula na ng departamento ang pamamahagi ng 500 pisong Targeted Cash Transfer o TCT na dole-out para sa mga pinakamahihirap na pamilya sa ating bansa. Layunin nito na upang sugpuin ang epekto ng tumataas na presyo ng langis o kundi naman ay makaagapay doon sa pangangailangan ng ating mga kababayan dahil din sa mataas na presyo ng mga pangunahing bilihin. Sinabi ni Tulfo na nilalayo nilang masakop ang nasa 12.4 million Filipinos na pawang benepisaryo sa ilalim ng TCT program. Ang mga benepisaryo na tatanggap ng tulong ay binubuo ng 4 na milyong pamilya mula sa 4-piece, 6 na milyong non-4-piece na dating benepisaryo ng Unconditional Cash Transfer Program at 2.4 milyon na pamilya sa DSWD list o yung National Household Targeting System for Poverty Reduction, ang database na itinatag naman ng DSWD upang matukoy ang pinakamahihirap na pamilya sa ating bansa. Sinabi pa ni Tulfo na magsisimula ngayong umaga o kaninang umaga ang proseso ng pagdeposito ng naturang grant sa cash card ng mga benepisaryo at maaaring tumagal ho ito ng 5 hanggang 6 na araw. Inilabas ng departamento ang naturang pondo dahil na rin nai-release na ng Department of Budget and Management ang 6.2 billion pesos na nakalaan para sa programa na ipamahagi bilang buwan ng tulong para sa mga pamilyang may mababang kinikita. Kuha pa tayo ng mga dagdag na ulat. Nasa 10 bilyong piso na aid para dyan sa mga kababayan ho natin ay naihain na doon sa 19th Congress para tulungan ho dito yung mga MSMEs, mga maliliit na negosyo na naapektuhan sa panahon ng pandemya. May ulat si Bombo Annalise Soberano. Naghain ng kanyang unang panukalang batas sa 19th Congress si late 1st District Representative Martin Romualdez kung saan inatasan dito ang 2 government financial institutions na palawakin pa ang kanilang lending programs hanggang sa 10 billion pesos. Ito ay para tulungan ang mga maliliit na negosyo na makarecover sa epekto ng COVID-19 pandemic. Ang nasabing House Bill 1 ay refiled version ng proposed government financial institutions Unified Initiatives to Distress Enterprises for Economic Recovery o GUIDE Act. Naglalayon ito na bigyan ang mga state-run Land Bank of the Philippines at ang Development Bank of the Philippines ng dagdag na pondo para i-expand ang kanilang loan programs para sa micro, small, and medium enterprises o MSMEs na lubhang naapektuhan ng pandemya. Sa nasabing measure, ang Land Bank ay bibigyan ng pondo ng nasa 7.5 billion pesos at 2.5 billion naman ang Development Bank of the Philippines na appropriated ito ng National Treasury para palakasin pa ang kanilang mga unified initiatives. Si Romualdez, ang incoming House Speaker, at ang kanyang mga co-authors sa nasabing measure ay sina Representative Yeda Marie Romualdez ng Party List Group Tingog, Presidential son Ferdinand Alexander Marcos ng Ilocos Norte
at Jude Asidre ng Tingog Party List. Sa sandaling maaprubahan ang nasabing panukalang batas, ang mga nasabing government financial institution ay makapag-expand na sa kanilang credit programs, lalo na yung mga nasa agriculture, infrastructure, manufacturing at service industries na mga MSME. Sa guide bill, tataas din ang capital stock ng Development of the Bank of the Philippines mula sa 35 billion pesos hanggang 100 billion pesos. Ang Pangulo ay maaaring itaas din ang bank capitalization batay sa recommendation ng board at aprobado ng Secretary of Finance. Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Pinuna naman ng Commission on Audit o COA ang Department of the Interior Local Government sa mahigit 577 million pesos na hindi nagamit na pondo para yan sa COVID-19. Ang karamihan ay inilaan para sa mga contact tracing operations. Sa taunang audit report nito sa DILG, binanggit ng COA na noong December 31 nakarang taon, hindi pa obligado ginagamit ng ehensya ang 14.29% o 577 million pesos ng 4 billion pesos na kabuang alokasyon nito para yan sa pagtugon sa COVID-19 sa ilalim ng Republic Act 11518 o ang General Operations Act of 2021 at RA 11494 o ang Bayanihan to Recover as One Act. Lumabas sa breakdown ng COA na sa kabuang allotment na 3.5 billion pesos ang na-download sa mga regional office ng DILG habang 512 million pesos ang nananatili naman sa DILG Central Office. Ang talaan ng kagawaran ay nagpahiwatig na ang mga regional offices ay nag-post ng mataas na utilization rate na 99.1% o 1.9 billion pesos mula sa kasalukuyang year allotment sa ilalim ng 2021 General Operations Act o kaya 1.4 billion pesos mula sa 1.5 billion pesos na patuloy na taon na pamamahagi sa ilalim ng Bayanihan 2. Sa kabilang banda, nagamit lamang ng COA o Central Office ng DILG ang 35.4% o 67.89 million pesos, ang 191.4 million pesos nitong kasalukuyang taon na paglalaan at 0% ng 321 million pesos na patuloy na taon na alokasyon. Kabilang si iba pang COVID-19 allotments na hindi nagamit ng DILG Central Office ay ang 15 million pesos para sa medical, dental at laboratory expenses, 8.9 million pesos para sa training expenses, 8.7 million pesos para sa communication expenses, 9.4 million pesos para naman sa iba pang mga supply at materialis na gastos, at 3.1 million pesos para sa drugs and medicines expenses. Sinabi naman ng Metropolitan Manila Development Authority o MMDA na operational na ho ang lahat ng flood control projects sa National Capital Region. Magugunitang tinukoy nga ng Commission on Audit ang mga proyekto ng MMDA na naantala noong 2021 kung saan kabilang sa 95 projects ay bunsod ho ng COVID-19 pandemic at ang late na pag-issue ng clearances mula sa LGUs at government offices, right-of-way issue at ganun din yung paglilipat ng informal settler families. Ayon kay MMDA OIC at Flood Control and Sewerage Management Office Head na si Baltasar Melgar, ang mga tinukoy ng naturang tanggapan ay mga minor projects lamang. Sa ngayon ay aabot na sa 77 pumping stations ng MMDA ang operational sa mga strategic locations sa Metro Manila. Tiniyak naman ng ahensya na nakahanda sila lalo pa ngayong panahon ng tag-ulan. Bombo International News. Nasa 3 na ang patay sa nangyaring pamamaril sa loob ng isang mall sa Copenhagen, Denmark. Maliban sa mga namatay, marami rin ang sugatan kung saan 3 ang nasa kritikal na kondisyon. Nangyari ang pamamaril sa loob ng shopping center sa Danish capital kung saan makikita sa video na nagsitakbuhan ng mga tao sa loob ng mall at maraming armadong law enforcement officer ang rumisponde naman sa area. Inihayag ng mga pulis na kabilang sa namatay ang
40 anyos na lalaki at 2 mga kabataan. Isang 22 anyos naman na Danish ang naaresto dahil sa nangyaring pamamaril. Iniimbisigahan pa ng mga otoridad ang dahilan ng nasabing pamamaril. Samantala naman, 186 kilometers na border steel wall ni tinayo ng Poland sa Belarus bilang solusyon sa malalang problema ng migration na kumpleto na. May pagulat ang Bombo Radio Iloilo. Nakompleto na ng Poland ang pagpapatayo ng 186 kilometers na border wall nito sa Belarus. Ayon kay Bombo International Correspondent Neva Intrepido direkta sa Poland, itong hakbang ng bansa upang mapigilan ang pagpasok ng mga migrants mula sa Belarus. Mismo si Prime Minister Mateusz Morawiecki at top security officials ang pumunta sa border area bilang senyales na natapos na ang steel wall na may taas na 5.5 meters. Nakatakda namang i-lift ng Poland ang state of emergency na siyang humahadlang sa mga journalists at human rights workers na makapasok sa border region. Sinabi ni Intrepido ng bagong border wall ay magsisilbi ring baranggalang sa panlulusob ng ibang bansa, lalo na ng Russia, kapag lumala pa ang gyera sa pagitan ng Russia at Ukraine. Kaugnay nito ay nakusahan naman ng mga human rights groups ang Poland ng double standard dahil sa pagpapapasok sa mga Ukrainian refugees. Ngunit binabawalan naman ang mga Asian refugees. Polish Prime Minister Mateusz Morawiecki has opened a 187-kilometer-long fence on Poland's border with Belarus. The fence was built in just over 5 months and is designed to stop illegal migration from Belarus. Si Bombo International Correspondent Neva Intrepido, direkta sa Poland. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo Ayan Gahete. Para sa Pambansa Radio na Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo, Basta Radio, Bombo! Bombo Sports News. Ang Philippine Olympic Committee ay umaasang may sasama sa mga prioridad ng Marcos administration ang pagpapalakas sa ating Philippine sports. May ulat ang Star FM Bacolod. Tiwala ang Philippine Olympic Committee or POC na magkakaroon ng prominenteng lugar ang sports sa administrasyon ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Pahayag ni POC President Representative Abraham Bambol Tolentino na ang POC at buong Philippine sports ay umaasa ngayon na mabigyan pa ng prioridad at atensyon sa bagong administrasyon. Maugunit ang 25 atleta at coach sa wushu, sepak takraw, jiu-jitsu, judo, courage, shooting, rowing at gymnastics ang nagmarcha sa military civic parade para sa oath-taking ni Marcos. Bilang ika-17 presidente ng Pilipinas at para kay Tolentino ang partisipasyon ng mga atleta ay senyales na seryoso ang pananaw ni Presidente Marcos sa Philippine sports. Ayon naman kay Attorney Dr. Charlie Ho, President of the Philippine Netball Federation Incorporated at Executive Board Member of the POC, sinabi niya sa suporta ng gobyerno ay mas gaganahan ng mga atleta na magpursige sa training at kung mas maging maganda ang ugnayan ng POC at PSC ay mas lalo pang gagaling ang mga ito. Kung maganda po yung partnership between the Philippine Olympic Committee and the Philippine Sports Commission, mas lalo pa po gagaling ang mga atleta natin at malayong mapupuntahan o mararating ng Philippine sports. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Ang sports news ay inihatid sa inyo ng Cherry Per. Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Newly crowned Miss Aura Philippines 2022, thankful sa nakamit na corona at gold na masungkit ang back-to-back queen para yan sa Pilipinas sa international pageant. May detalye ang Star FM Baguio. Overwhelmed at excited ang bagong Miss Aura Philippines 2022 na si Micah Rosal matapos nitong masungkit ang corona sa ginanap na inaugural pageant sa Mandaluyong noong nakaraang linggo. Sa exclusive interview ng Star FM Baguio sa 26-year-old Batangueña beauty queen, ibinahagi nito ang kanyang gagawing paghahanda sa Miss Aura International 2022 pageant na gaganapin sa Antalya, Turkey sa Setyembre. Hawak nga ng Pilipinas ang corona ng Miss Aura International
Rizal matapos ng pagkapanalo ni Alexandra Faith Garcia noong nakaraang taon. So we are aiming for a back-to-back win this time. So I will focus more on beauty, body, brain, and behavior. So I have to focus on those 4 elements and I have to make sure that I embody those as I compete for Miss Aura International. I will do my best. Wala tayong sasayangin na oras sa lahat ng preparations just to make sure na maiuwi natin ulit ang corona. Bahagi ng exclusive interview ng Star FM Baguio kay Miss Aura Philippines 2022 Micah Rosal. Tinanghal naman bilang first runner-up sa Miss Aura Philippines si Heavenly Lawingan ng Baguio City at second runner-up naman si Vera Dickinson ng Tarlac Province. Hello Star Nation, this is Micah Rosal, your Miss Aura Philippines 2022 and you are listening to Star FM. It's all for you, basta radyo, Bombo. Yan ang report mula sa Star FM Baguio para sa Bombo Network News. Star DJ Leah nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! At yan ang Bombo Network News Noontime Edition. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Ako si Bombo Jane Buna. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Standard Time, 30 minutos na nakaligad sa takna sining alas 12. Balik na diri sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Standby sa aton sining mga kabombo sa dugang mga balita kag impormasyon. Istoryahan naton sa aton sining mga kabombo diri karon ang ining implementasyon sa LPTRP kung madumduman sa Sabado sining adlaw. Suspend ang implementasyon sa LPTRP sa aton sini mga kabombo sa sulod iya sang 7 sini ka adlaw. Ang matabo mabalik na karon iya sa daan sini nga ruta ang aton sini iya nga mga public utility jeepney. Ang pamangkot sina diri mga kabombo amo lang sini bala kahapos ang proseso. Kaya may mga lain na siniyang ruta mo. May mga ginpang butang na bag-ong ruta, 24 rationalized routes. Ang mag-cater sa mga pasahero. Sa aton siniya karon nga mga kabombo. Tiyang pamangkot sila diri bala banwa. Sa gyapon ti mas mangin mahapos bala. Kun amo na kahapos ang pagpasar sa LPTRP, mas mahapos kag madali man bala ang pagbalik sa daan sining ruta. Sa aton sining mga kabombo ang Public Safety Transportation and Management Office kag subong LTFRB and LTO nagpatigayon sa isa iya ka emergency meeting. Kaya per information diri mga kauturan, no? Sa aton sining mga commuter hindi man iya kuno amo sina kadasig kag kahapos maghatag sa Provisional Authority ang LTFRB Regional Office 6 nga makabalik gilayon sa panibag-o sining ruta ang mga public utility jeepney. Tiano nagkaroon ang sistema plastada sa aton siniyang means of transportation or ang public transportation naton. Ara bala sa gyapon atong route number 1, number 2, so on and so forth hasta iya sa route number 24. Sa aton sinimatag palamati kun why na to sa aton sinima kabombo kay may ara sang executive order nga ginpagwa aton sining alkalde ti mabalik na bala ang mga daan sining ruta amo lang sina kahapos mangon siho kita para nga ti makabulig man kita paitsinde sa aton siniya nga mga kabombo hilabi pa sa mga commuter. Kay basi kon magtuga naman inisang hall kaga pag ka-confuse pag sinalasala naman karon sa aton siniya nga mga commuter. Sa aton sin mga kabombo standby kay tingwa naton nga mga check-yard diri banwa ang linya sa Land Transportation Franchising Regulatory Board through sa kay legal officer nila, sa kay Attorney June Altura, and of course sa kay Mr. Jack Kunlo.
sa kung ano ba lang ila siniiya nga na istoryan, anong ginkasugtan, kag ano nagkaroon ang mangin plastada sang aton siniiya nga aton sinikaron iyang transportasyon o public transportation aton diri sa syudad sang Iloilo. Ang oras is 34 minutos na ang nakaligad diri karon sa takna siniiya nga alas 12 sa pagpangalagad man sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo. Istoryahan taman diri karon sa aton sinimagkuturan ngati daw kasubong iyang way makaaprikatar kag nakibot ang kadaman nga gulpihada lamang agin islan karon. Ang Regional Director sa Department of Public Works and Highways, Regional Office 6, kay sandig diri sa memorandum order sa aton sinimagkabombo, no? Pagpungko yan ni Secretary Bunuan, gilayon sini nga nagpagwa sa memorandum order, no? Sa aton sini nga mga kabombo, kung sa diin, ginakakas as Regional Director si Engineer Tiburcio Canlas kag ginabuslan ni Engineer Neri Bueno. Standby kay balik-balikan naton ina sa linya naton LTFRB Regional Office 6 Legal Councilman Chief sang aton siniyang LTFRB si Attorney Salvador Altura Jr. Attorney John, si Bombo Cham, maayong hapon. Mayong hapon, Bombo Cham, o mayong hapon man sa imo tagpalamati. Alright, attorney, nagpakigangot kami simo kay luyag na to na maklaruhan. May kantanan man sa executive order nga ginpagwa ni Mayor Jerry Treñas. Amo bala sini kahapos nga pagpagwa sa executive order, mabalik gilayon sa daan nga ruta kay medyo mabudlay pang LPTRP patuman sa karon, Attorney John? Oo, ang may preliminary discussions kami kagina upod ang aton PS team kag may mga refinement kami nga pag-aubrahon after we talk with the cooperatives buas kag sang Iloilo Provincial LPTRP team, no? So butang balon at this time ang executive order ni Mayor kay ara na ina we have set sang mga groundwork nga ulubrahon namon in the next 4 days agud to nga after the 7-day transition period maumpisa na biyahe ang aton mga salakyan santo sa mando sang executive order. Alright, pero right now, attorney, ang maga-exist kag maga-cater sini iya nga ruta amo tong mga new and rationalized routes sa Gyapon, attorney? Ang una, kundi duha na ka main points ang butang sa executive order, no, ang pag-allow sang out of town routes, no, ang Pabia, Oton, Liganes, no. So madayon na ila pag umpisa after the transition period sa Sabado, maumpisa na ina sila biyahe di sa sulod, no. Ang amon na kasugtan sang PS team hindi na kami kinahanglanon sa LTFRB mag-require pa sa mga special permits kag tanan. All they have to do is make arrangements sa aton PS team kag matagaan sila sing car pass. Sang car passes. Mm-hmm. Alright, so bali ang matabo do kasubong man iya attorney sang last time orang existing naton nga ginapatuman man niya nga pagsulundan regarding with this car pass system. Attorney, daw mo sina? Amo gid na ang gina ni Mr. Jekon Lung kung ano sang una amo man subong. Pero ginalantaw naton ina kay bangod nga may 7 na kita karuta nga gintukod sa syudad. Kag sa 7 ini 3 gid ini nga daw kung hindi bilog nga ruta dako nga porsyon sang ruta ang pagabiyahihan sang mga masulod nga mga salakyan nga halin sa out of town. So buas mabal-an naton ina kung ano ang mangin arrangements sang mga aton mga city loop nga co-ops nga gintagaan sa amon ng mga ruta. Mm-hmm.
Okay. Aha. Ang CARPAS system or ang paghatag sa CARPAS sa tagsa sini ka mga first town jeepneys, may time constraints bala ini, attorney? Namin ko ngati sa amo sini nga oras, pwede pa sila makasulod without the CARPAS. Ang numero sa mga first town jeepneys, why pa sang mambal naton, why bala ginapunggan, nga amo sila ni kadamo, and until such time, amo ni nga oras, maumpisa ka, 2, 3, 4 na lang ang pwede makasulod sandig man sa CARPAS nga nauyatan nila, Attorney John? Iya na sang PSD mo nga proseso nga pag-aubrahon. Bangod kay kami di sa LTFRB, hindi na kami mag-issue sang special permits kay ang ila prangkisa ra man mo. So kay kung kami sa base sa prangkisa nila, wala man na sing time constraint eh. Pero bangod kay gina-implementar ni may kaangtanan sa suspension sang LPTRP. So ang aton PSTMO ang madeterminar sina kung pila ka oras kag pila ka salakyan ang isyuhan nila sing CARPASes nga makasulod sa syudad. Aha. Alright. Pero ti isa gyapon ang mga ang iban sini nga ruta, attorney, magapabilin iya mga rationalized routes to or babalik na ang mga daan. Kay kung lantawon naton ang ginambal nga mabalik sa daan kag kumparar mo sa rationalized routes, gamay man lang na diferensya mo. Gamay man lang na diferensya actually. Gin-extend yutay, ginlipot yutay. So, why man sing substantial nga changes kita? Galing tawag nga rationalized routes lang, no? So, kung hambalo naton nga mabalik gid sa daan nga ruta, siyempre hindi nga daan gito as in the old routes, no? Ang rationalized routes ni do amo man na ng daan eh. So, daw ay man sing dako nga problema da. Aha. Oo. Okay. Ang kami sa LTFRB lang, hindi na kami ma-issue na lang kami sa general nga order sa fare matrix para mapadali kami na lang na ma-issue kag para nga hindi naman magaswa ng aton co-op, hindi na lang kami magsukot sinada. Kay man usually mag-issue kami fare matrix, may ginabayaran mo. Aha. Kabati minimal ma lang na pero kabati kami gani nga daw ginanegosyohan pa na sa iba na co-op, pinabaligya nila sila membro, which is sad to know, no? Pero sa subong niya para nga buylog sini sa executive order sa aton mayor kag sa aton man mga operator drivers, hindi ma-issue kami sang fare matrix nga wala na bayad. All right. Sa bahin karon sang fare matrix, Attorney John, total na mentionar nimo, lain ang fare matrix sang traditional jeepney sa modernized minibus, Attorney? That's right. Oo. Ang kundi ulihi lang ni nagpasar ang LTFRB sang fare increase. Pero ang fare increase nga to nga apply lang to sa first 4 kilometers minimum lang, no? So gindugangan tag 2 ka pesos. So ang traditional from 9 na himo 11. Ang modernized from 11 na himo 13. So lain gid man niya ang rate sang sang traditional kag kumparar sa modern. Pero after sina ang increase amo mangyapon. Why man to gindugangan? Sa succeeding kilometers pila? Wala na sing dugang. Based sa old hindi ko ma-recall pero ang traditional 150 gyapon. Why lang ko kabalo sa ang sa modernized hindi ko masaulo pero why niya gindugangan. Why gindugangan amo gyapon ang first 4 kilometers lang ang gindugangan tag 2 ka pesos kag ginamando gid nga ang 20% discount sang students, PWD kag senior citizens dapat ihatag gid. All right. Okay. Attorney, mamangkot ako. Balik-balik kita jutay sa implementasyon sang LPTRP. We thought all the while nga bangod nga ang mga concerns na address man gilayon sang Public Safety Transportation Office. Sa bahin niya sang LTFRB, may nakita bala kamo dira nga do amo ining nangin isa sa mga rason kunya ado kapinot gid kag kabudlay gid ipatuman sining LPTRP kag hindi gali basta-basta. Kaya bala mo ang approval sa LPTRP kundi iya sang DOTR na. Kundi may mga guidelines sa sila mo.
So whoever prepared those guidelines, may balasihan na sila, studies or what, may mga experts sila. So bangod kay ang LPTRP ginapreparar sang individual LGU based sa ila experience, based sa ila needs, isubmit nila na to, may ara nga mga proposal sila nga hindi mabaton bangod kay why gina-allow sang guidelines. So amo nang nagapabudlay kay kung i-implementar na di sa field, sa ground, ang amo na LPTRP, it creates problems. Ang isa na ang parte sa mga out-of-town jeepneys nga ginaliwat-liwat ko hambal nga twice na ginupod sang city sa ila proposal nga gin-deny. So sa subong, just to address the public clamor, gin-suspend ni Mayor ang LPTRP just to allow them. But that is not a permanent solution. Oo. So amo na nga ginagapati kami nga the other way of possibly solving that is to involve the province. Kaya actually, ang ruta nga we are talking is emanating from the province. So amo na nga ginpatawag namon, nag-request kami sang meeting upod sa provincial LPTR team para nga i-diskusyonan ni kung ano mahimo nila to help out nga ma-resolve ang ini nga problema. Kaya amo na siling ko lang ang nagaprepararya sang guidelines sang LPTRP sa DOTR, di kahon man na sila, may base man sila nga studies mo. Pero hindi man tanan nga sitwasyon sa kada LGU, ipasudlon mo sa amo ng talaksan, no? Yes. So kung ma-presentar sing maayo sang duha ka affected LGUs ngani, highly urbanized city and a province, and they can support it convincingly nga kinanglanon gid ni, ako yung personal pati nga they can get the approval as an exemption siguro sa mga general guidelines nila na amo na. Oo. So butang balon nga as regards that particular problem, kinanglanon gid ang kooperasyon sang duha ka LGUs concern. Ang dri naman niya sa city loops, ang rationalized routes, hindi may reklamo man diyan aton mga co-ops kay may mga gaps nga sang una, mga amuni, gaagi sang una sa mga moto, sa mga amuni, subong wala na. That can be addressed, no? Di subong sang wala pa naging suspend ang LPTRP, gina-allow man na sang PSTMO by way of traffic rerouting. Pero basta mga amo na ginambal ko, temporary man nagyapon nga resolusyon bangod kay hindi amo na ang nabutang sa LPTRP. So we are expecting that in the next 45 days when the LPTRP is being suspended, they will come up with mapasugtan na gid nga amendments or rerouting. Yes. Route modifications kag sumiter sa DOTR kag maimplementar sa mas madali nga panahon. Aha. No. Alright. Okay. Kiti ko kung lang taon nimo, attorney, hindi bla ang LTFRB amo ang nagahatag sang prangkisa sandig sa ruta, pero ang nagatumod sang ruta sa akon sini nga paghangop, amot ko yung tsakto ako, ang local government unity in the matter sang LPTRP kiti hindi man niya maka-decide siguro on his own lang ang LTFRB nga maghambal nga ti amo ni nga ruta amo na din butang ta sa haro sa mulo mo sina. So may ara man sang nagakaigo sini nga mga proposal from the local government unity. Ang pamangkot sila diri paano ini nga gin-consider man ang mga eksperto nagikan sa diin nga nagtuon sini, attorney, may diya ikaw? Ang nabalaan ko nga ang city, Iloilo City, may luwas abi sa LPTR team nga gin-constitute ni Mayor by way of executive order. May gin-engage man sila sini nga consultant, no? May expertise amo na coming up with the LPTRP, no? Amo man sa province, no? May ara man na sila. So butang balon, these people nagprepara na sang LPTRP based man sa information nga ila na gather.
kung how they gathered that, kung bala bastante na, kung hindi. But the point is, they passed the LPTRP. And they submitted this sa DOTR. And the DOTR evaluated this LPTRPs based man sa ila guidelines kag guidelines and regulations. Ang guidelines ang ako niya intindi nga ang DOTR has also hired the services of some experts kag consultants to come up with these guidelines. So, kung ang ila guideline na ginbasihan to evaluate what is submitted by the LGUs, naga-disallow, inabangod kay ang guidelines nila were framed by with assistance ng experts. So kung ang ini nga mga guidelines ginsunod kag gin-amend ang mga gin-submit sa mga local government units nga mga LPTRPs kag sandig sina gin-isyuan sang LTFRB sa mga prangkisa, ang mga salakyan, sandig sa LTTRP nga ginpasar sang local government unit, kagang pag-implementar, wala aga sinanto, hindi gali mag-meet, then I think dapat ipakita na, ipaatag na, kag ipresentar sa DOTR nga kung sundo naton yun ang inyo guidelines ini, nga to the letter, hindi din mag-effective ang program sa among locality. So, pakita sa ila. Pero it will not, the proposal nga mga amuna to justify kasang mga innovations sa mga LTFRP, dapat suportado man sa affected LGUs. Okay. Kiti, kung maghambal ikaw expert, yes, we need experts sa pagpatigayon sa mga pagtuon, but practically speaking, ang mas nakaintindi sini, attorney, ang mga tao nga yara sa idalom, sa bahin na bisang PSTMO, mga traffic police naton, sila ining may malapad nga knowledge in terms of traffic. Iti, why not abi nga ti sila ginpamangkutan tanianay, kaya ang mga experts iti, babase malang ni sila sa theory, sa data, mayo lang kung kaisa kung 100% magsanto ila pagtuon, Attorney Altura? Amo lang gid ang pag-implement ni sang LTTRP sang province, which was subject to a rigorous review by the DOTR santo sa ila guidelines. So nakita na the city tried to implement it and it created some problems. So butang balon nga ang pagsunod sang patakaran ka guidelines sa DOTR, wala nag functionar sa sa ground. Why nagsanto sa kinanglanon sang local government nga nagpasar. Okay. Sa sulod sa 45 dias, we are hoping ma-finalize, ma-iron out para nga ang aton sini nga means of transportation diri, Attorney John, mangin talunsay na, hoping for that. We are optimistic that it will happen within the next 45 days. Pero we should be mindful of the fact nga of course may mga changes na sa national leadership sa aton mga departments mo. So ang DOTR bago naman secretary, ang LTFRB bago naman ang governing board. So these realities could be factors in expediting, or on the other hand base isa man ka factor nga hindi dayon maktuhan while ta kabalo sina. Okay. Pero that is a reality that should be also considered in evaluating these developments. All right. With this, yes, Attorney John, thank you so much for your time ayong hapon sa liwat. Okay, thank you man kag ngayong hapon man sa imo sa inyo tagpalamati. Deriwavit si Attorney Salvador Altura Jr., Attorney John, ang legal officer sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Sa pagplastar man rin sa aton sa bahin iya sang LTFRB. So may mga refinement nga pag-obrahon sandig sa ila sini iya nga pagsinapol with the Public Safety Transportation and Management Office. Bangod yari na ni kuno ang executive order. So dapat sundon gid
ang mando sang local chief executive, no, sa aton sini nga mga kabumbo. Ang ginahambal nga ibalik ang daan nga ruta sa aton sinimatag palamati, siguro sa ako nga paghangop ambot sala ko kunin sakto i-counter check ko ini karon with Mr. Jack Kunlo. Ang daan nga ruta ngati ang paminsaron ta magabalik ka nga daan nga ruta, mabalik to Haruliko, Harusipio, La Paz, Baluarte, Molo, Villa, SM City Highway, Leganes La Paz, Santa Barbara La Paz, Uton, Villa Uton, so on and so forth. Sa aton sini mga kabumbo, ang daan ngali nga ruta, ang panugutan nga makasulod ang Leganes pa Villa Uton. Umpisa sa Sabado. Sa aton sini karon nga mga kabumbo, but sa City Loop magapabilin ang amo sadto iyang rationalized routes. Amo na nga akong paghangop. I hope insakto ako kag kung sala man ako counter check taton with Mr. Jack Kunlo, no, sa aton sini nga mga kabumbo, para naman iya sa pagsulod sang provincial jeepneys. Santo nagakinahanglan pa sang special permit. But right now, hindi na mag-require or hindi na maghatag ang LTFRB para sa malipot sining pulong konsiderasyon samtang ginahitso ang suspended LPTRP sa aton sinimatag palamati. Karon, na-mentionar man kagina nga may mga fare matrix bangon man gati nag-take effect na ang 2 ka pesos nga adjustment para iya sa pletihan sa mga public utility jeepney nationwide ini banwa, no? Sa aton sini karon ni magkuturan nag-take effect na ni pero lain ang matrix ang public utility jeepney from the modernized jeepney or the minibus sa aton sini magkuturan. Ti karon ang problema kita dire mangkot ko sa bahin sa LTFRB sa lingkod Attorney John, mangkot ako si Mobe lingkod ti ano ginang sistema nga kabudlay ginaw. Sige ti ano abi kay may guidelines iya nga gin set ang Department of Trouble DOTR man gyapon, no, Department of Trouble, Department of Transportation rather, no, nga dapat pasantuon gina ang pagbalay sa LPTRP. That is why nga nag-cause ang trouble Anyway, dugang-dugangan tanang karon si Mr. Jack Kunlo ari karon sa aton sining linya. Sir Jack, si Bombo Cham live ikaw sa Bomboanay sa Auto. Welcome, maayong hapon. Bombo Champ, maayong hapon. Kagabing hapon gid sa aton tagpalamati sa syudad kag probinsya sa Iloilo. Alright, Sir Jack, ano ang bunga sa ginpatigayon yung sining pagsinapol with LTFRB and LTO? Sining lamang aga, sir? Yes, Bombo Champ, no? Sining nilanaw ning Auto wala dugay tapos sa meeting sa LTFRB. Well, in fact, mabalik pa kita dito, Bombo Champ, para sa traditional naton nga mga pag-reconcile sa mga klanano naton nga obrahon para nga maplastar gid maayo ang pagbalik sa daan nga ruta sa aton nga mga provincial jeepney, sa aton nga mga city loop kag mga first town na jeepneys naton na diri sa syudad sa Iloilo. So una, Bombo Champ, gitan-aw diri kay ti ang initanan special permit, no? So mapropose kami anay sa LTFRB, which ginobra naman amon subong sa amon yang mga rerouting sa mga jeep para nga implementar naton ang daan nga ruta sa mga salakyan diri sa aton syudad. Alright, okay. Sir Jack, ang pagpamangkot ko kagina sa kay Attorney Altura Abe, siling ko, sir, anong plastada man ibalik ang daan sini nga ruta, magapabilin ang mga new and nationalized routes kay subong, ano plastada, Sir Jackman, nagabiyahe gyapon sandig sa rationalized routes ang mga di pampasero naton nga salakyan, amo sina? Yes, Bombo Chambalan mo may meeting pa kita sa transport cooperative because sila pa ni maklaging, no, depende pa ni sa ila
kung pila ang available nila nga mga salakyan sa tagsa karuta. May mga rationalized route kita, so matamat ni sa madjas. Ang iban ba naton na bumutsam ka mga rationalized route daw hindi isa bila maglayo gid sa aton nga mga daan nga ruta, no? So kung may ara kita tantugon nga gamay nam lang isla nga mga ruta kaya ang iban sini bumutsam speaking sa aton city loop sa city loop naton nabiya bumutsam pang rationalized naton daw hindi gid siya magtama kalayo, no? So adjust lang naton ini nga iban nga daw medyo layo sa gawa para nga almost pareho gid siya nga ruta sa daan naton. Okay. So, insakto to ang hambal gali ni Attorney Altura nga ti ang ginatawag bala ko nang sa mga taga First Town pa ang ginakuon nga babalik sa daan nga ruta among pagpasulod sang Pavia, Leganes, uton nga mga salakyan, Sir Jack. Come again na bumutsam? Silingko, ang paghangop sa nga mabalik sa daan nga ruta amo na niya ang pagpasulod sang Pavia, Leganes, kagauton nga mga jeep makasulod sa syudad? Yes. Correct na bumutsam na makasulod sa syudad no ang aton nga First Town na municipality. But of course, based man gyapon sa aton daan man ka regulasyon no nga Monday to Friday 6 to 9 AM ang First Town naton nya wala sang car pass system no. Tungod nga nagadulong sila sa mga pasahero kag makatrabahante naton syudad. So after 9 AM may arat na kita sang car pass system nga implement sa ila bumutsam. Okay. So, hasta pila ka bilog niyang car pass naton nga ginahatag, ginaalaw para sa mga First Town jeepneys? 40% lang sang ilang total number in our total strength sang unit sa mga tagsa ka mga First Town na bamujang. So, after 9 AM, dapat may car pass na sila? Yes, amo nang aton nga regulasyon sa aton PBO. Alright. Siguro, ipamangkot ko man si mo pila ka mga palamangkotanon na Sir Jack nga ipamangkot ko kay Attorney Altura. Silingko kagina sa iya lingko ang mga concerns reklamo sa pagpatuman sang LPTRP sa nakaligad sini iyang manog apat na subong kasimana na address man sa PSTMO sa continuous nga pagpakigangot sa mga stakeholders. Pero ano gibala ang naghatag sang kabudlay, Sir Jack, nga do kung sa ano bala do hindi gid matigayo na kanu budlay tunlon kung nagapanagitlon ka, Sir Jack? Bumbutsam actually ang First Town gid nato no mga jeepneys kay sa First Town nato may mga barangay sa Magyat no kag aside from dati kay First Town sila damo mas natumuloy ka kadto dire so i-consider gid ni Mayor Tanyas ang pagka-completely ang mga economic challenges nato no ang sige taas ang petroleum products amo ginasan kag manugbalik klase liwat so may adjustment kita obrahon tuwad sa nga sini so kung maghambal kita bumbutsam actually bisan paano na address naman to kay to halos 18 no manong kagto na sa 22 ka ruta ang aton nga inog-adjust based na sa aton nga consultation, actual consultation during trial period, bumbutsam. So, bali ang kulang, kung nanahon mong bumbutsam, ang halos daw kulang, yun naman lang sa to, muna ang pagpasulod sa First Town naton, kag pipila ka man number of units naton sa mga ruta, nga daw medyo wala, way pa man makomply sa aton transport cooperative. Okay. So, kay amo ni ang upanggid ang First Town jeepneys. Sa previous interviews ko gani Sir Jack, why ka man pamalibad kag ang hambal mo ngati may coordination man kamo sa probinsya pero ngati nga why ni ini ma-address sa mas temprano pa nga tion Sir Jack how? Well, actually bumbutsam sa amon niya sa city, that is why nga mas nauna kita na-approve kay sige-sige ang aton gid nga technical working group sa pag-ubra sa aton nga LPTRP. Amo na kani bumbutsam no, hindi niya ang una nga request sang city nga i-allow ang First Town. But in fact, first and second naton, although at that time siguro basta city lang ang request. Bumbutsam no, kagaway matagaan masyado bugat, but titanahon naton no kay klaro man to sa reply sa LTFRB nga there is more nga ubrahon sa aton nga province nga LPTRP for them to justify nga dapat di man bala makasulod diri sa aton nga syudad. But then again, tanan dinig gyapon magadepende sa DOTR guidelines sa Bumbutsam. Ang city from day 1 pa lang niya sa pag-ubra sa LPTRP is open gate no sa aton nga Megadsi nga mga member municipality nga makasulod diri sa aton nga syudad.
But kita tungod nga ang aton niya is sige-sige ang aton constant communication kita sa DOTR sa pag-ulpa sa aton LPTRP kay ti ang supposed to be nga deadline December 2021. And last year gani Bombo Champ kung madumduman ninyo daw na-discuss man naton diri nga kung sa diin ang aton nga transport cooperative ginsukot man kita nila sa amon nga LPTRP sa syudad no diri sa aton syudad nga LPTRP nga kinahanglan na nila. And that's why nga nag-conduct kami liwat sa series of consultation kag survey sa aton transport group. And fortunately, amo to sa November last year na approve ang aton nga LPTRP. Aha. Alright. Sir Jack, antes madihon ining LPTRP, may mga pagtuon nga ginpatigayon kag may mga experts nga nag-conduct sini. Din halin to mga experts naton na Sir Jack kag ang city bala nag-try man nga kuha abisang suggestions from the former mga chief of traffic police naton and siguro sa iban pagin sini nga mga tao nga posible nga makahatag iya sang mambal naton practical sini nga mga hilikoton abi for that matter kay ti isang sa magsalig kita karon sa pagtuon-tuon sa expert but no more on theory. Sir Jack? Bombo Champ, upod sa aton city planning, no, may mga aragi pang consult dira. Hindi ko na ma-recall ang mga tao nga nagid-consult dira, Bombo Champ, kag sang mga series of data, statistics, kag mga surveys nga ginubra, Bombo Champ. Pero may mga expert kita gi-consult, Bombo Champ, no, isa kita sa members sa technical working group, Bombo Champ. That is why kung tanahon ni Bombo Champ, damo kita gi-consult kag nga na-approve kita sa DOTR because nga una nga nasunod nato ng guidelines nila kag damo kita gi-konsulta kung paano maubra ang aton LPTRP based man sa guidelines. Bala mo Bombo Champ may mga ano ni siya may mga experts nga nagakadto sa aton gin seminar gin-orient ang aton nga technical working group with regards sa mga ano ang dapat ubrahon, sino dapat ang konsultahon, ano nga mga data ang kwaon, ano nga mga statistics ang kwaon naton. Okay, since 2017 pa ni abi Bombo Champ, no? So pila ka series of seminars ang ginatinan ni Bombo Champ. Kag may mga ara kita sang mga ang aton nga DOTR may mga expert na from national government from their consultant man nga gina-consult man nato na Bombo Champ, no? Well, pakiban sila diri mga professor man kag mga traffic engineer Bombo Champ. I see. Okay, so bastante sa mga expert gali pero ti daw nabutang karon sa alang-alang iya Sir Jack ang sitwasyon naton diri sa syudad. Anyway, we are hoping ma-iron out ini sa mga series of meetings inyo nga patigayunon kag maplastar ta sa Mayo LPTRP ta kun paragin man sa modernisasyon ini Sir Jack. Yes, actually Bombo Champ, pinaka namin sa aton is na-implement na naton, kaya nakita na naton ng mga gaps and challenges, acknowledge na naton. That is why nga ang iban nga mga province and cities, once i-implement na nila Bombo Champ, they will encounter also the same challenges sa ila tagsa ka mga LGU. So kita mas nauna kita, so nakita naton, then ma-correct naton as early as now. That's why muna na ginobra nato, no? That's why nga si Mayor Gerald Tanyas gamando gid sa ato nga technical working group nga balikan kag istudyuhan ni liwat ang mga areas nga kung sa diin during implementation nakita nga may mga ara gid man sang kakulangan na Bombo Champ, no? So that is why nga gapasalamat gid kita because ang trial period nato naging kamaagi ni, no, para naton malabot naton ang ginatawag lang kung hindi man perfect almost perfect naton ang delivery of transport system sa aton syudad Bombo Champ. Sir Jack, thank you so much sa paghatag diri sang dugang nga mga informasyon. May kantanan sa sining pagtingwa nyo man, no, nga maplastar ini kag mapatuman liwat sang gustong LPTRP. Salamat gid Sir Jack, maayong hapon. Yes, Bombo Champ, sa Bombo Radio dira sa inyo. Salamat man sa mga informations kag mga issues and concerns nga palabot ninyo diri sa aton terme. And at the same time Bombo Champ, happy Monday kag maayong aga liwat. Very wavit si Mr. Jack Kunlo, ang head sa Public Safety Transportation Management Office. Kung balikan naton sa pinakapuno banwa 2017 ginpatigayon according to Mr. Kunlo ang series ang mga seminar
attended by different experts. May mga professor ko naman ni Sir Jack, so on and so forth. Now, i-plastar with the Iloilo City Planning and Development Office under Mr. Butch Piñalosa sa aton sining mga kabombo. Now, pag-mention ni Mr. Kunlo kanini ni Sir Jack nga 2017 pa ning seminar gin patigayon, tapos ang resulta sini torment, suffering, agony sa main iya sa mga commuter. Daw nagsulod yun sa pinsar ko, ang hambal bala engineer Bobo Chris ni incoming food security advisor Manny Piñol. Ya, ini natasagad ka seminar sa mga hotel Ha? Kay tino gasto mala ng iyas ang gobyerno? Why man tao nagaplamati dira? Why man sang maayo nga nadihon sa seminar sa hotel? Ya, gasto lang na niya mas maayo paguro niya. Kundin to lang ang mga huruandong, dalom kamonsel, kalang kimasi ko na mahulog ang siit, no? Oh. Oh, dalom puno ka durian, engineer, pwede? Ito lang alang, guro, kayo matupan ka durian, but lang kung suliton ka pa. Wala, bali lang ati. Kasi, mauya ka na magbangon. Anyway, ginapayuhom talang kamo. Pero ti may punto man, ngayon mo naman kinanglan, gid siniya, guro nga mag-set sa nga pag sinapol kag magastos ang garboso para iyang mangin epektibong implementasyon sa kung ano man ang ginatun-an nyo. Di ba? Kiti, amo na sa nambala naton mo mas mayo kung tani bala nagkwa kita sa expert sa field nga kung sa diin ginpanerbisyuan nila just like sa mga retired traffic police naton or even sa mga highway patrol group dira bala. With due respect sa mga experts from different tabiiyang mga bantugon sini nga mga universidad nga magkandak sa nga nagakigo sini nga pagtuon, ti okay, why problema? Thank you so much. Thank you for sharing your expertise with us. Pero ti, ang patupa diriya is ang realidad kag ang nagakalanabo mo. Umbot silingon naton bala, okay lang ina nga ti well-versed kag kargado kita sa knowledge or sa theory. But at the end of the day, sa aton sini nga mga kabombo, ang nagakalanabo iya real time, now, amo sini ang dapat iya nga kuntani gin konsiderar sa mabugat sini nga porsyento in terms of pagkandak sang studies. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ka mga tao or driver or kung sino man dira does not represent the entire number sang commuter or sa mga driver nga ti amo ang una nga mangin apektado sila diri. Hindi ba? Now, ang problema kuno is ang mga first town. Kaya mo ining labing apektado diri sa LPTRP ka syudad. Ti saton sini makabombo kung waay man bigin malasado sa syudad sa Iloilo kagagin plastar sang mayad kaga ti nagambal bala mga sige-sige man ang pagpakigsapol with the bigidsi sa mga miyembro sila dira, so on and so forth. May nami nga koordinasyon ang PPDO sa ICPDO. Ti kung tani, kung may mga na-encounter kita nga problema, hindi man mo sinikadak kabugat.
Tinag-coordinate man ang city kay ti ginadalaga ni nila kaduwa ka attempt pero tawag siya way ginbaton sa Department of Trouble and Agony, Department of Transportation. Ano ka man imo bumbutsa man? Way kurugin baton nga ginadala nga ti makasulod ang first town jeepneys even sa amo sini nga ruta, amo sadto, no? Ti kunta ni ang province hulag man bisan 10 kilometers per hour lang ang hulag nyo. Ang istoryahan ti what if kami ang ma-request kay kami ang nagakinahanglan kay ti ambal sa DOTR sa panulukan sa LTFRB siya hindi ni ma-address na diri sa LTFRB yan ni ka DOTR but siya kung lang tawon mo ang nagakinahanglan nga makapasulod iya ang province sa city. Ti karon ng city iya amo ang maayo sa DOTR nga pasunod ng province. Ti province gani iya way lihok. Ti ulihita na nabalaan kag ulihi naman na address. Or gina-address sa aton sini nga mga kabombo. Sa LTFRB no? In fairness sa nagatingwa nga maplansa, mapatuman ini sang gusto ti ginahatagan ko kamo sang kredito. No? But ang nakita naton sa aton sino makabombo mo sinyo? Ang nakita ta sa implementasyon sang LTFRB is politics, favored interest, and power play. Sa gyapon pamulitika, sa gyapon may mga ginapaboran nga interes, kag sa gyapon may mga power playing sa ginadihon ipatigayon nga pulisa sang gobyerno. Kay ti kung kakson mo ni ang politics, ang favored interest, no? Ti favored interest sa pila sini ka mga negosyante o kung sino dira nga mga Herodes kung islan mo ni iya interest ang pumuluyo. Kagkuha mo ning power play. No, mayo guro ang plastada sang LTFRB pay. Hindi ba? Galing kiti sa gyapon akon man nila kag sa hindi. May mga brubinlod jutaya. Kag may mga pabor man jutay sa aton sini nga mga kabombo. But the result, agoniya para iya sa mga sumalakay. Nahitso ta mga problema sa mga driver with the so-called sining pagpatay sa traditional jeepney, himuon ang mga modernized minibus. Amat-amat nga nagabrubaliswa ang mga driver ta. Pero mayo mangli ni ang Public Utility Vehicle Modernization Program. Pero at the end of the day, why kita kakita nga nagaigod na tong mga commuter ti why pa ni klase? Ano ihan ko na? Magbalik na ang klasihan sa face-to-face. 17 minutos na kaligad sa takna siningalaw na. Sa aton sininga panumalik ka banwa, ang alkalde padayon nga mag-coordinate sa probinsya sa Iloilo agod nga mahitso na ning problema sa first town jeepney. So, yung balgani ni Attorney Jun Altura, siya tikon makapila ka bes kag do hindi gyapon tingbon sang city kag sang province ang LTFRB nila kag butangan dira nga we are hoping for your favorable tawag siya ni favorable ano sila, no? Sus Maria kag usip po kay ang English ko bigin tago kus baol mong iban di ko na ma-recover. Consideration for our exemption. Plastara dyon nga muni first town jeepney pwede kasulod sa amo sina, amo santo, amo sini. Ibasi pa lang ko consider sa DOTR sa aton sin mga kabombo. Anyways,
Ang dugang mga balita karon balikan tani sa aton sino man nga pagpangalagan. Pagbalik ta banwa. What's the latest sa siling hold up sa gasoline station sa Santa Barbara kag ang alkalde ta sa nasiling na padayon iyang mga sapol meet with the province PPDO may coordination ang ICPDO kag PPDO para nga maplastaran ni may soning concern ta sa LPTRP kag sa mga first town jeepneys niyo balikan ta pagkatapos sa pila ka importante sininga pahibalong oras. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabuli nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab, sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis, kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalapta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makitaan ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala. Himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966
0917-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o kon NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals. Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw mang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayellow ang supat tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Suno kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod. Balikan sa takna sining alaw na. Standby sa kay Bombo Sheena Marizuelan. Pero before sila engineer, ginawiyatan naton dire ang order. Nagikan sa Department of Public Works and Highways Central Office nga nagasiling, Office of the Secretary rather, Special Order number 116 series of 2022 Pitsa 7/1/2022 July 1, 2022. Subject, reassignment of Engineer D. Bueno as Regional Director, DPWH Regional Office 6 in the interest of the service and pursuant to the provisions of Section 6
and 37, Executive Order number 124 dated 30 January 1987, Engineer Neri D. Bueno is hereby reassigned as Regional Director. DPWH Office 6, Vice Engineer Tiburcio D. Canlas reassigned under and by virtue of this order. Engineer Bueno is directed to perform the duties and assume the responsibilities appointment or apportionment to the position of Regional Director. This order supersedes Special Order number 1, Series of 2022, dated January 3, and all other issuances to the contrary and shall take effect immediately. Signed, Manuel M. Bunuan, Secretary. Pakita tabla, engineer, ang itsura sang bago naton nga Regional Director. Si Engineer Neri D. Bueno. Muna siya sa aton sinikaron niya nga mga kabombo. Si Engineer Bueno sa aton sini nga mga kabombo nagpanerbisyo ini siya as Regional Director sang Northern Samar 2022 pa siya. Northern Samar RD sang Region 8. Tigin check ta sang last time to ang RD is RD Alan S. Borromeo. No? Sa 2021 about kung ano ang iya sining plastada sa diin siya but ang information nga nakalabot sa kondog in floating man ini siya mo. Sa ton sinikaron niya nga mga kabombo. Now, damo ang naglibog ang ulo magluwas sabi nga do si Engineer Tiburcio Canlas daw talagsa sa Malacca mabatian nga nagapa-interview even nga ni Dres mo radio do why nga nagapa-interview si Engineer Tiburcio Canlas napangita tos nagligan si Tibor bla bor ding ka bor nga mo amok na bla no pero we have to give due credit sa kay Engineer Tiburcio Canlas nga man upon review sa iya sining performance banwa kag ikumparar naton sa kay Engineer Delfinado tamak layo kaisang December 2021 sus Maria kagusip ang tama kanubo accomplishments diri ni Engineer Delfinado no kag sang termino ni Engineer Tiburcio Canlas isang Region 6 sa naging top performers implementing offices with above 50% target absorptive capacity as of March 31, 2022. Ang Region 6 nagapangduha with 79.33% sa aton sinamatag palamati. Sang tuig 2021 sa aton sini nga mga kabombo rank number 11 sang chimpo ni sang chimpo ni Delfinado ikaunsi kita. Pagpungko ni Canlas nag number 2 kita dayon sa malipot sininiya nga pagtinerdri as Regional Director sa Department of Public Works and Highways Regional Office 6. Kuwa niya gini ang ang abilidad sang Secretary Santo bala sang Department of Public Works and Highways si Senator Mark Villar bla. Di bla si Mark tahimik lang. Si Engineer Canlas tahimik man pero di nagobra. May miuraw. Ti damo nagapamangkot. Anong plastada gapangita kita sang effective iya nga mga chief of offices. Ikarugol piada lang paggabaylo. To sige ni. Paggabaylo administrasyon. Lain naman dayon mapungko as a regional director. Anyway, in fairness man sa kay Engineer Neri Bueno, titingwan ta mga malabot sa aton sino makabumbo pero taga Leyte ini siya as per information
pagpangusisa ta taga Leyte ni siya, ti kung taga Leyte siya. Ano plastada be? Taga din nga ni ang house speaker. Amo ni lang ang bansa kilala ko. Hulatan nyo lang kung kamo naman sa pwesto. Oh, kay ti kung kamo sa pwesto, kamo na nagapungko, ti depende na sa imo kung diin mo iduso ang pon, diin mo iduso ang rock, ang horse, ang bishop, ang queen, ang king para nga hindi ka mamate. Oh, sa ton sini magkabumbo. Ti pro may mga istorya man nga nagagwa nga gin power play kuno sa mga kontraktor. Para nga maislan si Engineer Canlas kay tama kuno ka strikto. Kag hindi ka uyon steak. Di kang garo Ginoo. Amo ni amba. amo ni karon ang aton siniyang mambal naton dubakot mayad magamo kada kay kumo hindi ka uyon sang steak ang regional director protestahan na kag paislan sa aton sinmatag palamate sa mga kabumbot what is steak sa kalibutan sa mga engineer kag sa mga constructor kontraktor. Ang stake amo na ang mga pamaagi agud nga makwartahan ang proyekto. Steak ka, steak, hindi snake. Tiyan mo na. Kanugon kiti si Tibor tahimik lang pero tinaga-perform. May miura tapos kay Kumo stricto gin power play para nga maislan. Dito hindi man gusto. Katimprano pa gani sang termino sang bag-o sining administrasyon ang mga tao sinalom do nagapakita na sang kasupogaw. Dito hindi mayo magamos ni 35 minutos na nakaligad sa tak ng alaw na. Check ta si Bombo Sinasuelan. May kantanan sa sining basi kumauna-una ta engineer no. Ang kung available na kay Mayor Bla. No? Para ma-plastar tayo din isugpon ta niyang sa Santa Barbara. Kung ano ang alihok sa ngaton sining alkalde with regards sa sining pag-suspend niya sa LPTRP. Bomboshi, sa report please come in. Mas pagkatutukan pa sa Iloilo City Government ang ila sining coordination sa bahin niya sang probinsya sang Iloilo angot ini sa suspension man sang local public transport route plan o konang LPTRP kay sa ila sini request nga pasudlo na liwat or pabalikon sa pagbiyahe diri sa syudad sang Iloilo ang mga first now na jeepney drivers naton kag mga operators. Nahibaluan nga sa naglikat nga semana nagapadala sang request sa Land Transportation and the Franchising Regulatory Board o kon sa LTFRB si Iloilo City Mayor Jerry Treñas agod nga ibalik no ang biyahe sang first town jeepneys apang ang ginpadala nga sabat sang LTFRB diri sa may Iloilo City nga posible ini kung posible ini siya nga matabo kung ang probinsya sang Iloilo ang magapadala sang request or mas dali ini siya nga ma-approve or maaprubahan sa bahin sang Department of Transportation. Amo ni sano kay Mayor Jerry Treñas nga wala ini siya nagauntatlan sa pag-coordinate ya sa bahin sang probinsya sang Iloilo and at the time o kon sa tiyempo nga magapadala sang request ang province hindi na ini siya magpabutyag or magpabutyag no sang iya sining nga objection sa request sang Iloilo province. Regarding naman sa suspension, amo ni siya actually no ang pila kagaina sa mga gindala no sa presscon ni Mayor Jerry Treñas ang sinigin tutukan kagaina nga gin-discuss ang amo ni siya of course first ang LPTRP and of course ang request niya last time nga pasudlon sa ang mga first town jeepneys diri sa syudad ng Iloilo and of course gintutukan man niya ang suspension no sang LPTRP for a week or sa sulod sang 45 days ang pag-suspend sang LPTRP. So regarding naman sa suspension sang LPTRP of course ginabilin man ni Mayor Jerry Treñas no ang ginahatag kumbaga no, sa bahin ni Mr. Jack Cunlo ang tanan nga proseso man of course and they have enough time man so no, diri kay Mayor Jerry Treñas sa liwat nga transition or sa liwat naman nga pagbalik diri sa mga potential jeepneys naton or first town jeepneys naton diri sa may syudad sa Iloilo sa sulod sang 45 ka adlaw and regarding naman sa mga car pass
So mo ni nga suno kay Mayor Jerry Treñas may arda sang 7 days nga tiyempo bag-o ang pag-suspend bangod dira na da magasulod no ang pagproseso and of course ang mga kinahanglanon para sa suspension sang LPTRT. So madamo man diri actually sa may bahin sang syudad sang Iloilo ang sunod diri kay Mayor Jerry Treñas ang kinahanglan nga i-refine especially ang mga ruta diri sa Iloilo City. So pila diri ka nagpalabot sang reklamo sa iya, amo ni siya actually ang sa may housing dito sa may bahin sang distrito sang Mandurriao. So amo ning pila pa kasunod sa iya ang kinahanglan nga i-refine kag padalman pa no kag dugang pa nga istoryahan niya sa bahin sang Iloilo City and with the Mr. Jack Kunlo and sa bahin man sang LTFRB kung paano ni masolusyonan ang problema ya sang pila ka mga riding public na to diri sa may syudad sang Iloilo. And ang nagpagwa man kagaina sang review or assessment to si Mayor Jerry sa first nga 3 weeks 4 weeks siya subong but wala pa natapos. So for the first 3 weeks nga na-implement ang LPTRP susunod diri kay Mayor Jerry Treñas, so far madamo man siya sang nabaton nga positive feedback no regarding diri sa LPTRP, especially halin sa mga barangay nga sadto wala na agyan sang jeep but subong tag one ride na lang sila kung magpadulong sa mga pila diri ka mga commercial establishments sa may sulod sang Iloilo or diri sa may Iloilo City. Aton pamatian ang pahayag ni Iloilo City Mayor Jerry Treñas. Ato national government amo ni ang LPTRP nga patuman taman no. However, daw may mga areas pa kita kinahanglan i-refine, especially the area on the first municipalities. According to LTFRB, ang dapat ko no mag-request na among province. So we will be coordinating with the province ng patawag na meeting upod sa Kanday JEC within the week so that we can coordinate with the province para nga ang province na mismo mangayo sa request, and then we will not make any objections because isa na sa mga areas nga nakitaan ta nga daw nagpabudlay sang aton nga mga rota. Ikaduha, may gina-schedule man kong meeting upod sa aton nga business council nga bago ko lang inform na areas kita nga gusto man i-take up sa ila upod man sa mga areas sang mga ruta nga question man sang mga iban nga mga barangay, like ang sang una nga nagasulod dira sa Mandurriao sa housing way nagasulod, like sa aton nga mga taga barangay Buntatala ang siling nila kunuti, mga taga-syudad man sila. And kinanlan nga pangitaan ta paagi para ma-resolve ang mga issues nga ini para nga mapahapusta. But definitely we will go back to it after we have refined it. We will coordinate both with the province and LTFRB para nga ma-plus target sang husto ang ining programa sang national government kay gusto taman magbulig sa ila. Nabatian si Iloilo City Mayor Jerry Treñas kag hindi man diri matapos of course ang ila sili nga pagpakigangot or let's say ang ila man sili nga pag-istorya no sa commuters naton nga mo ang pinaka-apektado sa sining implementation sang LPTRT diri sa Iloilo City Bombochong. All right. Sa piyak diri nga bahin sa police report naman inisya no ang natabo sa may bahin sang or sa may banwa sang Santa Barbara. So natalana na diri nga pasakaan sang kaso nga robbery ang duha ka mga suspect sa pang-hold up sa isaya ka gasoline station sa may Santa Barbara, Iloilo. Isa diri sa mga suspect Bombo Chomp sa aton sining kabombo ang sa subong naka-hospital arrest kagang isa naman ang nagapabilin nga yara sa kustodiya sang Santa Barbara PNP. So ang mga suspect amo ini sanday Alex Alvarez, 33 anyos, kag residente sa barangay Santa Clara Oton, kag ang isa naman amo ni si Edmark de la Cruz, 32 anyos, kag residente sang barangay Atacas Haro. So naibaluan nga sa amo sining pagpang hold up sa isa ka gasoline station nakuha ni sa mga suspect
cash nga nagabalor or masobra ni siya sa 22,000 pesos. So sa interview natin diri kay Police Lieutenant Aileen Lacrete, ang Deputy Chief of Police sang Santa Barbara Municipal Police Station, iyaging pahayag nga manatabay na baton sila nga tawag no, is from citizen sa may bahin sang or diri sa may gasoline station nga may natabo iya nga pangpang o kung may natabo nga pagpang hold up bila yun man nga nagresponde ang katapo sang Santa Barbara Police Station. But so far nakapalagyo na ang ining mga suspect. But nakabaton sang tawag or ang nakabaton sang tabag ang Santa Barbara Municipal Police Station halinya sa hepe sang San Miguel Police Station nga may yara sila sang nakitaan nga isa ka lalaki nga pilasano sa area sang San Miguel or malapit sa area sang San Miguel but sako pa sa gyapon sang Banwa sang Santa Barbara. So ginkadoan isang police ng Santa Barbara, gindala ni sa hospital dira sa may Banwa sa Santa Barbara ang nakitaan nga lalaki kag but positively no gin-identify ni siya nga siya ang suspect sang pagpang-hold up sa gasoline station kay ginpatawag man ang mga biktima or ang cashier sang gasoline station ginpakadto dito sa may sanitarium sa may Banwa sang Santa Barbara kag siya ang nag-identify nga amo ni siyang isa sa mga suspect sa pagpang hold up. So accidentally nga naigo ni or na palupok sang sining suspect bombo champ ang dala nila sining armas. So amo man ni actually ang gigamit nila no sa pag tutok kumbaga no sa cashier o kag bantay sa gasoline station. So accidentally ginsulod na inigo no sa iya nga bag kag naglupok ini sang palagyo sila sa kay iya sa nga motorsiklo. Ang upod niya ni nga isa ka ako naman siya ang driver sa motorsiklo nagsungka ni siya diri sa may bahin sang Haro Police Station kay taga diri na di siya sa may syudad sang Iloilo. So far ginapreparahan na lang ni ang mga dokumento kag pagkapasakaan na ining duha sang kaso yang robbery. At bamatian ang pagpahayag ni Police Lieutenant Aileen Lacrete. Baton kita sang tawag kay Mr. Jose Tanalgo nga may hara sang hold up incident sa JR Gasoline Station sa barangay Balibagan Este. Ano ning victim, ma'am? Ang biktima dito amo na ang cashier nagabantay dito si Flomar Joy Balayo kag si Sandra Cartagena. Teka di ini sila nga duwaya, ma'am? Si Flomar taga Balibagan Este diri lang sa Santa Barbara, si Sandra taga Bagakay San Rafael. Okay. Ang suspect, ma'am, anong update sa ning mga suspect sa pagpang-hold up? Kag-identity? Bali ang suspect naton na-identify naton kay mayroon nagtawag diri sa station si Lieutenant Rene Mercado, ang Chief of Police ng San Miguel, nag-inform nga may tawo nga ginbilin dito sa Barangay Malawog, area man mismo sa Santa Barbara, nga Pilason. So immediately nag-contact kita sa alerto diri sa Santa Barbara kaga ginkatuan dito. So gindala nila ang tawo sa sanitarium kaga dito nagkato ang aton nga pulis kag gintan-aw ang identity kag ang description sang tawo nga dito nakita sa CCTV kag ang gindala sa sanitarium. So nagmatch ini ginkuha dito ang aton nga mga biktima sa gasoline station kag gindala sa sanitarium kag positively identify nila ang aton suspect nga si Alex Alvarez, 33 years old, taga Santa Clara, Uton. Okay. Ang isa ka suspect, ma'am? So, ang isa ka suspect, amo ni ang driver, nag-surrender ini sa Haro Police Station, si Edmark de la Cruz, 32 years old, taga Zone 1, Takas, Haro. Anong nakatabo, ma'am, sa Pilason, ma'am? Bali, sang after nila pag-hold up, nalagyo sila. So, ginsulod, according sa suspect sang pagkandak sang investigation, ginsulod niya sa sling bag ang iyang armas. Dito nagalupok, nigo siya sa tuo niya nga paa. Okay, siya ang nag-angkas. Backrider. Backrider. Okay, so subong ma'am, ano ning status ang mga suspect naton? So, subong gina-prepare naton ang necessary documents. Pagpasakaan naton sila sang kaso. Ang si Alex ara sa
Sanitarium Subong naka-hospital arrest kag si Edmark ari diri sa aton station king turnover sa nga Haro Police Station. Robbery na siya, ma'am, no? Yes, ma'am. How about, ma'am, ang nakuha nila sa may gasoline station? More or less 22,180 pesos. Okay. So, sa Subong, ma'am, anong latest sa sitwasyon sa gasoline station as of today? Kamusta sila? So, back to operation man sila, nag-open man sila, ma'am, kagati willing man to sila mag-file sang case against aton ng mga suspects. Anyways, ma'am, initially nakikita ko man ng CCTV footage, nagpangtaya sang pusil. And paano ni ma'am nakuha ang cash? Baliging palapitan niya to ang cashier, ginahambalan niya nga hipos lang kamo, kwarta lang amon. Mutong dito sa may sa may kahon, mula man to ang nakuha nila ang 22,180 nga amount. Ano yung trabaho sa mga suspect, ma'am? Bali si si Alex, driver inisa sang sang ibas na bala. Oo. Si Edmark, conductor man. Top danay sila ni. Ang ruta na bala sang San Miguel, Iloilo. Miguel City. Kaya na nga gina-monitor nila ang JR gasoline station or natabuan lang mo ng gasoline station nga ilang ang gin-rap, ma'am? Bali, according sa ila, bago lang ako pero establish na pa na. Kahit siyempre kung mag-ubra ikaw o natural planuhan mo, doon hindi man ta magpati nga bago lang sila naka-agi sa amonding area. Kaya hindi man nila ruta, bala nga daw usually nila maagyan. The kind sang gasoline station, do dali magit siya nga masulod mo, gamay ang security, hindi ta makatight, ma'am, daw mo na. Yes, ma'am, kay wala sila security guard, only lang gid ang good thing kay may CCTV sila, at least may ka-lead man sa aton nga investigation. Go-operate na sila 24 hours, ma'am? Wala, ma'am, basta lang na sila 7 isa 7:30. So mga what time to siya natabo ang robbery, ma'am? 7:20, na sila? Manog-close na? Oo, manog-close na. 7:12, gali 7:12. Patian si Police Lieutenant Aidin Lacrete, ang Deputy Chief of Police ng Banwas o Santa Barbara Municipal Police Station, Bombochamp. Alex, last name niya, Alex? Alex Alvarez. Alvarez, taga Haro? Hindi, taga Barangay Santa Clara, Oton. Si Edmark taga Oton, si Edmark. Ano apelyido ni Edmark? Taga De La Cruz. De La Cruz? Oo. Taga amo ni taga Haro? Yes. Oh, sino napilasan? Amo ni si Alex. Si Alex. Oh. So, ano ila pusil? Pusil, ano ba mo sa? Ano iya pusil? Pa-recover? Yes, wala pa na. Wala pa na recover or wala pa na pahayag ni Lieutenant Lacrete what kind of pusil niya siya ang dala nila. Aha. Okay. Tawag sini gani. Amo na basta malain ang imo sini nga tinutuyo. Why ka man sini ginapanugutan nga mangin madilag-on ikaw. Kag nanotisyaran ko, mga bayan nga chief of police daw nagakasulbar ang mga kaso ako. Dito sa Tigbawan, dali man to Bombochamp. Bayi ito ang chief of police ka Tigbawan? Yes, yes, babae ito si Ma'am Lipat ako, pero babae ito sa Bombochamp. Si Ma'am Lipat? Si Ma'am hindi. Gina-joke talaga siya. Sa ICPO, bayi ba ng chief of police Sulbarman? Ang sa actually Bombochamp, sa may Santa Barbara, so in chief of police dira si Major Lambungan. Ma'am Lacrete isang Deputy Chief of Police sa Santa Barbara. Himuon ko na lang kung hindi chief of police, ang bayi, ang deputy bayi, nagkakasolve. Sige, amo na, sakto. Oo. Kaya nung Mayo man, ang mga municipal police station, guro nga hindi kasulbar ka mga kaso nga nagaklinabo sa ila, siguro pa islan tabaying opisyal ay. Oh? Sino sa pwede damo-damo to Ilonggo sa class 2011 sinagtala PNPA? Damo-damo to Ilonggo nga baying laban-laban mga major na subong pwede nakapungko gruda. Di ba? Yes. Oh. May pamangkot ko Bombochamp. Ha? May pamangkot ko. Ano?
Who run the world? Ano? Who run the world? Who runs the world? President? Abi mo, masabat ko, girls, ha? Hay. Sa ulado ko lang kantabla ni, ni Beyonce. Abi mo, kung kung paligo ko naga, kapimagi kong ga-report ka na sa second edition, bla mo na nang kanta-kanta ko naan, mga, bilang kita na siya, ni, na, wow. Siya? At least nagkakasolve, di ba? Ano man dog pa sa mga babae nga chief of police ang mga lalaki, araw-araw. Hindi mo ko magsugot mga musna? Oo, hindi man gura. Di ba? Sugod ka na iya. Sakit ka daan, sugod ka na iya, Ti, dako niyo pagpangangkat sa mga chief of police nila, mga lalaki nga chief of police. Hindi nga chief of police, ha? Kung isa bala kung si Master pa, nagaka-slit of the tongue ako. Ang mga lalaki dira nga mga chief of police, mangin pagpanghangkat ini sa ilaw nga kung masol gani sa mga babae nga chief of police sila, hindi. New challenge. Okay. Basta takiyon mo ko ka mga English gani, kakakumaan ko na yun. Ang tatlo ka baol gintaw taguan ko sang sang akon nga English nga kargada, pambusina. Ang isa ang nouns. Ang isa ka baol pronouns. Ang isa ka baol verb. Sa mga B. Doon wala ka ba? Ito basic. Wala ito kaya mo man, ha? Ang nabukaran ko lang, verb lang. Ang mga nouns kag pronouns ginapangita ko. Kita mo naman, no? Kumaan naman sa ako. Oo, nakumaan ako. Oo ka lang da. De? Extra na. Uy, tabangin niyo si Bumbusina. Uy, nakambalo. Bumbusina? Yes, Momo Cham. Tama na. Importante, may nagkakasolve nga kaso. Ang inulmaan mo ko, nadula ka na sa kangina. Sabi ko kung nakaburahog ka sa manhole. Momo Cham. Amo na to. Importante nga ni Amber ko sa imo. May nagka-solve kita nga cases, no? Diriya sa may, Iloilo province. Kanya city, Momo Cham. Sige, extra na mo sila. Ini si Bombo, sino ba rin Israel sa pambansang radyo ng Pilipinas, kag consistent overall number 1 sa Iloilo ba sa radyo. Bombo! Thank you so much sa Bumbusina, Marisuela. Ginapunggar gini mo. Hindi pagpunggi pala siya imong karadlawol karon kung tabasik talabangan ka na daw kun kuan hindi kami kabalo. Sa aton sini mga kabumbo. Anyway, mayo ni kay amo na ang ambal aton basta kalainan ganing ginahimo sini nimo mangita ginaya sa mga sang mga pamagi parang hindi ina matigayon kag madakpan ikaw. Sa aton sini nga mga kabumbong oras 57 minutos na nakaligad sa takna sini iyang launa diri man sa pagpangalagad sang bombohanay sa udto sa DYFM Bombo Radyo Iloilo, no? Oy, sa mga kabombo naton ha. Yari ang mga importante sini kay kiwatan sa Plazuela de Iloilo subong nga palabuton sini nga Sabado, Hulyo 9 tuig 2022. Sa Sabado, July 9, concert at the Plaza. Your favorite weekend musical entertainment. Magabalik si Mr. Totong Villaros. Kagang iya sining fabulous band sa sining musical event. Dala nila ang variety of hit songs that are largely from the past years. Magasugod lasais sa gabi. During the event, napulo ka mga Plazuela de Iloilo mags are up for raffle to all patrons. Hulyo 10, Domingo adlaw, ang doors sa La Tolda ang bukas, no?
sa kung sino man ang maluyag magtambong sa regular Sunday Mass 11:00 sa aga during sa Eucharistic celebration. Offer prayer that the global crisis that we are presently facing would serve as a catalyst to bring us closer to God. Now, pagka Domingo, bukas ang ganahan sa nasiling na sa aton siningi nga mga kabombo, no? Para sa misa ginaagdang tanan 11:00 sa aga. Plazuela de Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Sa gihapon, kung nagapangita ikaw sa preska sining karne sang baka, manok, baboy, isda, kag seafoods. No? Sa kasarangan sining presyo, magbisita lang sa Farmers sa Bazaar. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Sa lower level, pagsaka mo sa upper level, ara man dito ang mga panakot. No, prutas, utanon, preska, kag kasarangan sini nga presyo. Parking space, tama kalapad, kag hindi tama kalayo sa imo sini nga balaklan. Unlike iya sa iban sini nga baralaklan, no? Ang parkingan sini nimo mangita ka pa sobra 2 ka kilometro, malakat ka sobra 2 ka kilometro. Sa aton sini makabombo ina iya pagsaka mo dira iya sa parking area sa Plazuela 2, no? Ara man dayon ang aton sini nga the Farmers Bazaar. Ang iban nga mga balita ka impormasyon sa aton sini nga pagpangalagad bantayan sa iban sini Manusin Public Affairs Program sang Bombo Radyo Iloilo. Standby na sa kahapon lamang program. Kaupo naman sa kay Tita Regine. Ismobot siya Blanco Hover gabilin sa imo sang manay nga hapon. May God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Iloilo Basta Radio. Bombo! Ora! Kanami gidya magtulog. Pero kung sa imo pagbugtaw, magpalanakit man lang ang imo lawas, base hindi ka naman namian magtulog. May panugyan ang pain medicine specialist nga si George Gergis. Simple lang. Una, maglikaw sa pagkaon nga nagapromote sang inflammation. Piliun mo ang madamo nga utan, prutas, whole grains kag seafood. Bangod ginapataas ni ang antioxidants nga nagabulig sa pag-reduce sang inflammation. Likawan ang pagpanigarilyo, bangod ang sigarilyo, nagapugong sang oxygenated blood nga makalabot sa tulan kag tissues. Mag-exercise apang hindi man pagpatamaan. Ang movement nagalubricate sang joints gani nga makalikaw sa pain kag stiffness. Apang maghalong bangod ang pag-exercise kung malapit ka na lang magtulog, ang mahimo nga magresulta sa insomnia. Kauntasang La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butang iman sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Molo Plaza, ang central landmark sang Molo. Isa sa 7 ka mga distrito sa syudad sang Iloilo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad. Lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo, popular nga Filipino wonton soup dish. Kilala man ang Molo Church ako ng St. Anne Parish Church bilang feminist church, bangod sa 2 ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Ang nasamit nga simbahan ang gindeklarar nga national landmark sang National Historical Institute sang 1992. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Ang nagapanguna nga kabangdanan sang climate change among paglaptas ang ginatawag nga greenhouse gases sa kahawaan nga ginalakipan sang carbon dioxide, methane, nitrous oxide kag ozone. Ang mga gases nga ini naghalin sa paggamit sa mahigko nga sahi sang enerhiya kag gasolina. Madamo ka sang pwede mahimo agud nga makabulig nga mauntat na ang global warming. Una, hindi magamit sang plastic bags. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas ang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladtuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Tanan kitang may mahimo. Gani,
protektahan ta ang aton nga planeta. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami isang leg sang isa katawo. Suno kay Dr. Hillary Jones, 10 brand ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mahimo nga maging infertile ang lalaki. Ang pagsuksok sang skinny jeans na nag-apekto sa reproductive health nga amo nagatugas ang UTI kag iban pang health issues. Mas maayo sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics agud mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Ang nagkalain-lain nga color combinations ang nagapagwa sang nagkalain-lain man nga personalidad sang tawo. Suno sa mga psychologists, ginapanugyan sa pagtuon nga mas makapasangkad sang modo sang tawo ang mga bright colors ipaanggid sa mga dark colors. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag na pula kunyara ini sa kusina bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Makabulig ang pagbutang sang ice o kun yelo sa bahin sang lawas nga nagasakit bangod sang injury. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos ng duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Nakasimba ka na bala sa Miagao Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagao Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagao Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagao Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Masami bala nga nagabiring ang imo tiil? Kung magpungko ka gani sang madugay, daw hindi ka na makatindog bangod nagabiring ini o kung naga-cramps. Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa dagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Pila sa mga rason sang cramps amo ang sala nga posisyon kung nagatulog o kung madugay nga pagpungko, kakulang sa potassium kag calcium sa dugo, kag dehydration o kung kakulang sa fluids. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtob madula ang pagbiring. Na-eksperyensyahan mo na bala nga mabuli o kung ikaw mismo ang nagapang-bully online? Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatugas sang kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, kahuya, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kag kakapoy. Kung ikaw ang ginbully, una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan, ilabi na sa imo nga ginikanan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Tulungin sa inyo mga kabombo, 7 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Kumusta na ka mo? Lunes na naman kita, umpisa sa liwat natin nga pag-updanay. Diri sa kahapon lamang program, so I'd like to warmly welcome you sa sining hapon. This is Tita Regine, and we have beautiful stories ang in store para sa inyo for today. May I just call the attention sa aton nga letter sender, si Toto Subang. Actually, iyang story ang first letter natin nga pagabasahon. And he has sent us many pictures. It's just that pictures access denied. No? Engineer. So, paano naman? Can you please do something? Sino lang ang pwede nga maka-access ini? Sayang naman. Damo, tano mo pictures ng ipang dala din, hindi natin ma-open kay hindi kami ka-access. Well, anyway, sa aton dira nga mga kabombo, I hope kung magpadala ka mo picture, inang
pwede gid ma-access ha. And if ready na ang mga stories ninyo dira, pwede na gid nga ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede man ipadala ninyo isulat sa isulat sa papel and then ibutang sa envelope, lakip man sa mga pictures and then ipadala lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. I hope you had a great weekend. You had a good time. It's the 4th of July. So ano ang mga ganap dira sa inyo? Well, anyway, I hope one of the ganaps would be the making of your story para sa KLP. I-send na dayon. So let's all get settled, mga kabombo, wherever you are, sa work, sa inyong mga panimalay, sa panimalay sang iban. I hope may great reasons ka mo why you are there. Siguro may gid man. But anyway, wherever you are, welcome gid and thank you gid sa inyo pag-upod sa aton this afternoon diri sa kahapon lamang program. So ari na ang ato na ambahanan para sa inyo from Earl Lorraine Kilarto from the Bombo Music Festival, Dahilan. Good afternoon. Tapos lang ang araw, doon mo pa nilinaw. Lungkot biglang dumalaw, nasisilaw na sa buwan. Dahil hindi makuha, mga mata na puro luha. Walang laban ng salita, nawawalan ng hininga. Titigsin upang hindi ka umalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit dito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Tinatangi ang ngiti mo, kaya ayokong mauwi ka sa damdamin na suwi at balutin ng hapdi. Sana ay pansinin ang marahan kong daing, na ako ay ibalik sa ating huling halik. Parang awa mo na, wag kang aalis. Kapag nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Nasasaktan, lagi lang naman ako ang dahilan. Ikaw na ang lamang, di na ako manlalaban. Ikaw at ikaw lang. Di man maipilit ito, buong pagmamahal ko'y lagi sa'yo. Sa'yo. Earl Lorraine Kilarto para sa inyo. That's Dahilan. Ano ang dahilan? Bakit wala ka kagabi?
13 minutos na makalipas ang tak ng alas 2 sa hapon. Again, welcome sa tanan naton ng mga kabombo. Thank you, Gid, for sharing again your time. Diri sa KLP, kag-ari naman ang Redman i-shares ng ating mga letter senders. And we have this story coming from Toto Subang, sa probinsya sang Iloilo. Sayang lang, we cannot show you the pictures. Hindi natin ma-access. I do not know for what reason. Ano ang dahilan? Toto Subang. Anyway, ari na ang iyang story and it says, Dearest Tita Regine. Maayong hapon, Tita Reg. Kag maayong hapon man sa matag palamati, isang bantog nga programa sa Bombo Radio. Ako gali si Toto Subang, hindi ko matuod nga pangalan. Taga-probinsya sang Iloilo. Sorry gid Tita Reg, kay medyo late na ni nga pagpadala ko sa sulat ko sa imo para sa Father's Day. Pang Father's Day ini. Pero it is better late than never. Di ba la, Tita? I agree. So kasubos ang iban, may kasaysayan man ako sa kabuhi na hanungod sa akon nga amay. Una, wagas kung magdisiplina. Si Papa, grabe gid magdisiplina sa amon, especially sa akon tita. Kaya ko ang eldest sa magululutod. 4 years ang gap sang utod ko sa akon. Tuig 1990s, aga niya pa ako ginapabugtaw, kag ginapahimos sa sulod sang balay. Biskan ara man si mama ko. Gusto niya may sistema ang tanan sa pagbugtaw sa aga, hasta na ina sa pagtulog sa gabi. Dapat pagambal niya pati kadayon, why naduro kumod. One time, nahulog ang utod ko sa hagdan sa balay namon. Sadto nga kawayan, naigo gid ang ulo niya sa basin nga ginapakulob sa dalom hagdan. Ti, nagisi gid kag damo ang dugo. Baw tita, ginbakol niya ako kay nga ako no, nagipabayan ko ang utod ko. Sa isa lang kabakulay, may silhig nga bukog, may kagingking, may siklat nga kawayan, kag paha. Wow. Imagine, sa isa lang kabakulay, amo na to ang inagyan ko. May ara man nga time, tita, nga kauna, after panyaga, ginatipon niya kami sina, kag ginapatulog. Siyempre, tita, gahigda kami sina sa papag, nga magburugto, kag magtulog. Samtang gapamati sa KLP, si T.I. Evelyn Pasadto. Pag may maghulag, bakol dayon. Te, kundi, hindi na lang kami maghulag, hasta nga mapiyungan kami. Pagbugtaw namon nga provincial jail na ina nga drama, may ice candy kag kumbo o kon banana Q na kami nga pang merienda. Ginabakla na kami sang merienda sang galibod nga si Lola Unding. Sang elementary ako tita, after class sa Central School, mga 4:40 p.m., ga-attend ako sina sang catechesis sa mga Dominican group sa Banwa. Igo sina matapos, mga past 6 sang gabi na. Pag-abot ko sina sa balay, gapamaypay na ina ang barakul sa akon. Puwerte aking niya tita, kay nagabihan ako. Abi niya kung ano na ang natabo sa akon. Kay that time, do grade 5 pa lang ako sadto. Wala pa man di cellphone. Gamayan lang ako maging santos, Tita Reg. Kay biskan ginabakol ako ni Papa, ga-attend man gyapon ako sa simbahan. Pero sa ginatagan ko siya rosarito, wala niya na ako ginabakol. Hatag man lang sadto ni Sister Cleofea, nga subong madre na sa Dominican Sisters. Next, lagaw para may isulod sa kararaw. Si Papa, Tita Reg, ginaupod niya ako sina panahid sa baybay. Bale, kauna, Tita Reg, ang sahid namon, 2 kabilog. Ang isa para sa mga gusaw nga isda or mga tabagak, nalipat, naku kung ano sina ang tawag na. Mamag-an ini siya. Ang isa, simpot nga sahid. Gagmay matasang net niya. Tapos, ini nga klase nga sahid, mabugat, especially kung basa. So, ang ginaobra ni Papa, ginatunga niya ina ang sahid sa amon nga duha, para bala, hindi masyado mabugat sa iya.
Ginapasaan ko ina, medyo mabugat pero wala mahimo. Kay sadto, wala pa stable work si mama kag si papa. Ang edad ko sadto, siguro mga 10 years old. Kung kay isa, mga alas 4 sang aga kami kapanahid, kay tungod bata pa, matulog pa ko sina. Pero ginabutong niya kahig ko, hasta nga makapanahid kami. Isa sa to kagabi, sang nagpanahid kami ni Papa, madulom ang palibot. Kasanag lang gid sang bituon, sang bulan, kag sang ramag sa tubig, nga ginatindugan ko ang ara. By the way, tita, ang ramag, amo inabla ang sparkle sa tubig, kung maghulag ka sa dagat kung gabi. Okay So, samtang gahulat kay Papa nga makatangko sa piyak nga daryahan, nakatangla ako sa mga bituon, kag nakapamangkot ako sa mga ini. Siling ko, mga bituon sa langit. Ano ayhan ang akon kapalaran sa ulihi? Manahid na lang ayhan ako? Sa tag sa kagabi nga magpanahid kami Tita Reg, ang falling star tana akon ginabantayan para malingaw man bala ako kag hindi mahadlukan kay madulom. Kung ano karamig kung kaagahon, baliskad naman kung magpanahid kami kung ugto. Di one time tita na nahid kami mga 12 noon, gahibi ako sina kay medyo dalom na ang dagat. Baw pagsinggitan ko nga medyo dalom na, naugot si Papa kay kagahod sa akon. Pagbutong na sang sahid, kag wala sang hulik, siling niya, te, kita mo, wala kita hulik kay kagahod sa imo, nagpalalagyo ron ang mga isda. Wala kita isda nga mahulik, wala kita sudaan karon sa tigpalanyaga. Ginbakol niya ako tita, sang kalat sang sahid, puwerte naman ang hibi ko sa kilid baybay. Samtang gatagiti ang init. Nabatian sa mga gamadyong sa kamalig. Naguluwa sila. Siling ni Lola Kalay, "Hoy, tama ron ra. Sa pagkainit, ginabakol mo pa bata mo?" Kauna, gaupod ako sa iya baligya sang green shells o kung talaba. Gasakay kami sa tricycad namon, hasta sa botong uton. May tiyangge pa kami sina Tita Reg. Dumduman ko pa, gasakay ako sa muhon, tita, kay ginabutong sang hand tractor, nga siya ang gamaneho, para nami ang taramnan, antis magsag-ub kaparay. Kung tig-arani, gatulog kami sa kamalig, agud bantayan ang mga tumpi nga paray, para hindi bala pagtakawon. Tungod sa iya kapisan, napunan niya man ang mga basic needs namon tita. Dumduman ko pa habang niya sa akon. Pagbugtaw sa aga, maraha ka dayon dapli. Kung wala dapli, pangita dapli. Dami mga instruction, no? Tita Reg, na sunod ko gidi na bala hasta subong. Ako naman ang gaugtas sa mga utod ko. Kung hindi sila magbugtaw aga pa, kag mangita o kung magluto sa pamahaw namon. Early 2000, sa nakabakal kami tricycle, tita, kagamuto ang ginabiyahe-biyahe ni Papa. Nag-entra man ini siya sadto as barangay tanod, kay may scholarship sa West, sa mga bata sang tanod, yadi pa kunutani sa akon kung mag-college ako. Joker. Isa sa mga qualities ni Papa, nga nasunod ko Tita Reg, ang pagka-pilosopo, pagka-langulango na. Malapit ini siya sa mga tigulang. Kuhang-kuha niya ang kiliti sa mga ini. Kauna, may tiyangge kami. Nagbakal si Chay Padang, do sala-sala bala. Di after na niya bakal, nangalihid ini si Papa sa kilid tiyangge. Kay mapauli na ining si Lola Padang. Kuntani, tisin sang amon atop sa sin nga palayas kag malaba. Way bala ni Papa ginhakupan sang dakal-dakal. Kagin-it siya sa atop na sin. Kundi naggamak ang mga bato. Abaw, nakibot si Chay Padang. Sungong singgitan niya kay Papa. Ti utoy-utoy kakadlaw si Papa. Kadamo pa nga mga langulango si Papa nga naobrasad to. Wait lang, okay, good, engineer. Thank you, kids. Ara na mga pictures na, mga kabombo. At last, naka-access gid man kita sa mga pictures na gin-share na diri sa aton. So, to those viewing, makita niyo na ang mga pictures. Padayon kita.
So, Tita Regine, husto lang namon iirehe sa mga utod ko kung madumduman namon. Abi mo nami man ni siya magluto. Dinuguan kag apan-apan nga tangkong sadto sa dako ang karahain ni siya galuto. Tira man gawa kaadlaw nga konsumo namon. Kaagahon sang April 27, 2003, napuag kami sang amon katulugon sa singgit ni Mama. Siling niya, tuto, si Papa mo wala nagabugtaw. Bale, sa salas kami, Tita Regine, katulog ang pamilya, kay mainit sa kwarto namon kung summer. So tingob kami nga 7. Ibalik ta tita sa pagsinggit ni Mama. Ginatawag ni Mama ang piyakbalay namon nga mangayo sang bulong, samtang hugot ang pagkupo, samtang gatangis kay Papa. Dali-dali man nga nagsulod ang mga piyakbalay namon kag nagbulig karga sa gamay nga bagon ni Manong Jojo nga yara man lang sa piyakbalay. Si Mama tita ang nagupod kay Papa pa hospital, upod man ang mga piyakbalay namon. Sa dalan pa lang tita, wala na gaginhawa si Papa kag nag-iririhi na siya sa iya nga shorts. Pagabot sa hospital sa Gimbal, DOA na siya. Sa malipot nga pulong, nagtaliwan si Papa tungod sa cardiac arrest. Mga 19 years ago natabo, tita. He was 43 years old only, and I was 13 years old that time. Kag ang amon kamanghuran, 3 pa lang katuig. Ang amon kabuhi, nangin mas challenging, kay wala na kami sang amay. Samtang gina-type ko ini sa laptop ko, Tita Reg, daw matulo ang luha ko sa paghanduraw sa natabo kay Papa. Ang ginapamensar ko na lang nga nagdula man siya sa amon, pero damo man siya nabilin nga mga values kag leksyon nga pwede gamiton sa amon nga pangabuhi. Kung Christmas, New Year, birthday, o kung anuman nga okasyon, o kung selebrasyon, ginadumdum ko gyapon ang akon amay. Siling ko, Pa, kung tani buhi ka lang para may kaupod man kami naga-celebrate sa mga okasyon sa balay. Kag kun may problema ako, tita, gapangayo gid ako guidance kag bulig kay Papa. Kung kaisa, gailig lang ina ang luha sa mga mata ko. Basa ang ulunan pagkaaga eh. Biskan wala na siya physically, pero I recognize him spiritually. Gapangayo, kuya bulig kay Papa ko, hasta subong tita. Sadto, do hampang-hampang lang ang pagbulig ko sa iya sa uma. Pag-upod sa iya sa dagat para manahid. Wala ako naglaom nga amo tugali ang pamaagi na nga matudloan kag matrain ako. Sa gamay nga tion, nakaobra man kami ni Papa sa mga happy memories. Mga memories nga ako na lang pamensaron kag handurawon. Maricall sa makakilala ni Papa nga siya ang tawo nga masinadyahon, joker, responsible, kag mapisan. Subong tita, sa kaluoy sa mahal nga Diyos, may establi naman ako nga obra. Natapos ko ang college ko sa West Visayas State University as a working student, kag sa bulig sa mga kaparyantihan ko. I also finished my master's degree, kag nagmarcha ako last April 9, 2022, sa Guimaras State College, now Guimaras State University. Samtang ang 3 ko ka mga utod nga babayi, nakatapos man sa West and sa amon youngest, graduating naman sa college sa ISAQ. Hopefully with God's grace this year. I wrote this letter para makahatag man sa inspiration sa tanan nga mga listeners, especially sa mga kabataan, that they must value and love their father. Kani ka mo dira nga may mga amay pa o kung ginikanan, hatagi sila importansya. Kay sila, hulam lang naton sa tagtuga. Ipabatsyag sa ila ang imo nga pagpalangga. Kag i-enjoy ang panahon nga updanay pa kamo. Gapasalamat kita ko kay Papa, kay kung hindi tungod sa iya, wala kami nangin mabakod sa pagpangatubang sa mga paghangkat sang kabuhi. Ilabi na gid sa mga life skills kag values nga ginpakigbahin na sa amon sadtong buhi pa siya. For the simple achievements that we gain, we offer it to the Lord and to our parents. Kag kung ano kami subong, ina, tungod kay Papa, kag kay Mama, pati na sa mga tiya, kag kaparyantihan namon,
nga nag-support gid sa amon. I recall that night, samtang gapanahid kami ni Papa, kagatangla ako sa mga bituon sa kalangitan, kagapamangkot kung sa diin ako padulong. Ang amusad to nga pamangkotanon, may mga sabat naman, pero subong, sa tagsa nga pagtangla ko sa kalangitan kun gabi, kabahin na si Papa sa mga bituon. Yara siya sa kalangitan nga gaubay sa amon, samtang kami gapadayon sa pagpangabuhi sa sining kalibutan. Diri ko lang tapuson ang akong malawig na sulat, Tita Regine. Pasensya ka na, ikaw na lang ang bahala sa letter ko. And belated Happy Father's Day sa tanan nga mga amay. More power and God bless, Tita Regine. Sa liwat, ini si Toto Subang sa probinsya sang Iloilo. And PS, Tita Reg, last natin nga kita ay sa Plazuela de Iloilo, May 6, 2022. Bautandaan mo pa. Siling mo sa akon, mapadala ako letter liwat. So, aring na Tita Regine. Thanks, Gid. Kay tama, Gid. Okay, sige. Please contact me kung when basahon ang letter ko. So, salamat, Gid, sa liwat. Si Toto Subang, sang probinsya, sang Iloilo. Welcome namin lang gid sa imong Toto Subang, no? Because ang tanan nga mga ginpagtudlo sang imong nga amay nagtimo gid, no, sa imong nga kaisipan, everything, even ang mga pagpang-train niya sa imo, mga times nga nagatangla ka lang sa langit, nagapamangkot ikaw, diin gid bala ikaw padulong. Kag ano bala ang mangin ikaw sa ulihi, ano man manahid ka man kaangay sang imong nga amay sa ulihi. But of course, ang tanan nga mga pamangkot nga ato, may ara na sa mga sabat sa karon. Why ka man nanahid because you dreamed higher than pang panahid. And now, after nga, why nang imong nga father, because equip mo ang self mo, ready mo ang self mo, nagpaninguha ikaw, so mas better sang sa pagpanahid. Wala man sila nga ginapakanubo nato na ang mga nagapanahid. But of course, ikaw, because you dreamed bigger and you aimed higher, so ara ikaw subong sa sitwasyon nga pwede ka na nga masaligan sa imong ginikanan, and I am pretty sure you're also a big help para sa imong mga kauturan, sa ilaman nga paglabot sang ilang mga dreams sa ilang kabuhi. And your father played a big role sa tagsa-tagsa sa inyo, no? Para nga malabot ninyo ang luyag ninyo nga labuton sa inyong pagpangabuhi. And also very nice nga nagahambal ikaw until now, you still pray, no? Kapangayo kay gayapon bulig sa imo nga amay, nga giyahan ka lang, nga buligan ka lang, no? In every challenge nga nagaabot sa imo nga kabuhi. And in every situation, nga daw siguro hindi ka kabalo, especially if you're at a crossroad, diin ka, mapawala ka or mapatuo ikaw. So kanami, no, because you pray to God, and then at the same time you also ask for guidance sa imo nga amay whom you so very love, and at the same time you so very you appreciate so much nga even if amo sadto, no, ang mga pamaagi niya sa pagdisiplina sa imo, sa pag-train sa imo, but sang wala na siya, no, mas dira mo pagid nga mas deeply nga na-appreciate ang mga gintang tudlo niya sa imo, ang mga pagdisiplina with love niya sa imo. And now hamtong na ikaw kag you are also making your own life, your own destiny, and sa mga nalabutan mo sa imo nga kabuhi, kanami lang gid, no, nga you would always remember ang imo nga father nga sang ara pa siya, ara gid siya, no, behind you to support you. So thank you so much, Gid, and I really appreciate ang mga nice pictures nga imo nga gid apidiri sa imo nga story, and it's good nga na access nato rini. So thank you so much for
sharing again diri sa KLP Toto Subang sa probinsya sa Iloilo. 33 minutos na makalipas ang alas 2 sa hapon, magapanbalik ang KLP with Tita Regine. Pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang masobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong epekto sa lawas. Ang sobra nga pag-inom sang tea ang makapatas sang anxiety, stress kag restlessness. Hindi man manami nga pagtulog, bangod kaangay sang kape, ang tea ang naga-contain man sang caffeine nga nagapugong sa isa ka persona nga makatulog. Apisar sini, ang tea ang isa sa pinakapopular nga ilimnon sa kalibutan, bangod man sa pila sini ka maayo nga health benefits. Apang kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Nagahalog na ang mga pagsulundan. Apang hindi magkalipat nga ang COVID-19, ara pa. Be the solution against COVID-19. Magsuksok sang face mask, ilabi na kung niyara ikaw sagwa. Maghugas ang kamot gamit ang habon kag tubig, ukon mag-sanitize. Maglikaw sa mataw nga lugar kag magpabakuna. Kung nagalain ang imo pamatyag, magpabilin sa sulod sang balay. Pinaagi sa pagprotekta sang imo kaugalingon, maprotektahan mo man ang mga tawo sa imo nga palibot. Pirmi ka bala nagapanguyab? Ang pagpanguyab ang hindi man dapat kahangawan suno sa mga eksperto. Bangod isa ini ka natural nga proseso bilang response sa kakapoy, katuyo, boredom, kag kun kaisa, mahimo nga na-trigger ka lang kung may makita ka man nga nagapanguyab sa imo tupad. Apang ang ginpaandam sa mga eksperto, amo ang sobra-sobra nga pagpanguyab sa diin masobra ka isa ang pagpanguyab sa sulod sang isa ka minuto. Mahimo man ini nga indikasyon sang brain tumor, heart attack, epilepsy, multiple sclerosis kag liver failure. Bilang panugyan sa mga eksperto, mas maayo gid nga magkonsulta gilayon sa doktor kung may nanutisyaran nga increase sa pagpanguyab, ilabi na gid kung wala man lang sang matumod nga rason. Lapnago na ang mga nagalakta nga misinformation o kung fake news. Ikaw, nabiktima ka na bala? Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kung sala? Una, i-check gid ang source. Kung sa diin inihalin, kung ang impormasyon halin sa reputable news outlet, makit-an ini sa ilang website. Ikaduha, i-check ang petsa sang gin-publish ang impormasyon o kung ang article. Ikatatlo, i-check ang detalye sang impormasyon. Basta hagid ang bugos nga istorya bangod posible nga ang detalye ang malayo katama sa nakabutang sa headlines. Mag-fact check. Hindi gilayon magpati sa mga impormasyon nga imo makit-ana, ilabi na online. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Pila ka mga warning signs ang makabulig sa imo agud matetermina kung ang imo nga kilala, himata mo man o kung abyan ang mayara sang ginatuyo nga pag-utas ang iyang kabuhi, ilabi na kung ang pangginawi sini ang hindi kinaandan. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966-351-4512. Nagapangita kabalas ang tourist spot sa Iloilo City nga perfect para sa imo pamilya kagabihan nga mag-hangout. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA haligi ng Dangal Awards. Ang leptospirosis ang isa ka bacterial infection nga makuha halin sa sapat. Ining nagalapta pinaagi sa ilang nga ihi, ilabi na sa ido, ilaga kag farm animals.
Ang leptospirosis ang tugas ang bacterium nga ginatawag nga Leptospira interrogans. Kung mayara ikaw sang open wound kag mag-ubog sa tubig, dako ang posibilidad nga ikaw ma-infect sang leptospirosis. Kung ikaw ang ginahilanata, nagasakit ang ulo, nagayelo ang supa tig mata, hindi na magduha-duha kag magpakonsulta bangod pila lang ini sa mga sintomas sang nasambit nga balatian. Apang mahimo man nga mabulong ang leptospirosis gamit ang antibiotics. Apang kung malala ang infection, mas maayo nga magpadulong sa ospital. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang, wait a minute. Para sa ininit. 8 minutos makalipas ang alas 2 sa hapon. Yari ang mga importante nga kaywatan dira sa Plazuela di Iloilo sa subong semana tubtob Hulyo 9. Sa July 9, Sabado, concert at the Plaza. Of course, ang inyong paborito nga weekend musical entertainment. Magabalik si Mr. Totong Villaruz kag ang iya nga Fabulous Band. So sa nga musical event, dala nila ang variety of hit songs that are largely from the past years. Magasugod alas 6 sa gabi. And during the event, napulo ka mga Plazuela di Iloilo mugs ang iga-raffle naman sa mga patrons. Pagkadomingo nga adlaw, that's July 10, bukas ang ganaan sa Latolda sa mag-a-attend sa regular Sunday Mass, alas 11 sa aga. Pangamiyuan tang ang aton ginaatubang nga global crisis, magadala sa aton palapit sa Ginoo. Plazuela di Iloilo, together with you as the world exits the COVID-19 era and in building a better and a peaceful world. Kag sa aton man nga pagpamalaklon nga free kita and very comfortable, bangod sa nga open air setting kag bilang kuluhaan naton sa aton nga pagkaon sa tama kakasarangan nga presyo, dito kita manindahan sa The Farmers Bazaar dira sa May Plazuela 2. Kompleto dira, may mga isda, baboy, manok, fresh katanan, may mga itlog, may mga uga. Dira kita manindahan sa The Farmers Bazaar sa may lower level parking area sa Plazuela 2. And then, saka naman kita sa upper level, dira gihapon sa parking area sa The Farmers Bazaar para sa mga need naton nga mga ulutanon, mga prutas, kag iban pa. Siyempre may hagdanan nga nag-connect sa lower kag upper level parking areas para mangin mahapos para sa aton nga makalabot kita dito, no makaparik-parik kita, saka panaog kita sa lower kag sa upper level parking area sa The Farmers Bazaar. Ang The Farmers Bazaar, of course, ginto ko din sa tiyon sang COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga mahatag sa aton ang safe marketing experience. Sa susubong, ang COVID-19 dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa new normal. Ginapasiguro sa The Farmers Bazaar nga magapadayon man ini sa pag-evolve para padayon nga mahatag sa aton ang satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar, your traditional public market with a touch of Plazuela 2. Padayon kita sa aton nga mga kasaysayan nga igadulong sa inyo sa sini nga hapon. Let us proceed. Sa luwig naman i-share ni Lolo Dencio Sangharo, Dear in the Regime. Bago mo basahon ang malawig nga kasaysayan sang akong tatay, gusto ko lang ipahibalo tani para ini sa Father's Day. Si tatay, solo nga anak, kung tawgon, anak sa labas. Ang iya nanay, bali lola ko, mayordoma ni Don Benito. Kay gwapa ang lola ko, nakursunodahan sang Don, nagbusong. Sa babalaan sang asawa sang Don, ginpahalin siya. Natawo si tatay nga wala sang amay. Sa nagaedad siya 7 ka tuig, namana si lola. Nakabata siya sa 2 ka bilog, 1 ka lalaki, kag 1 ka babae. Sa nagaedad si tatay na 10 ka tuig, diri nagbago ang batasan sang iya tiyo. Permi siya ginapintasan. Amuto, gindala siya sang akon lola kay Don Benito. Ginbaton man siya, kag ang itsura niya, iya sang Don. Gindala siya sa Negros, sa Hacienda Lopit. Sang primero, maayo ang pagtratar sa iya. Ginpa-eskwela siya, galing hasta lang grade 4. Sa nagaedad siya 15 ka tuig, didto niya naagyan ang kapintas sang asawa sang Don.
Grabe na nga obra ang iya naagyan. Kung makasala siya, ginaputik siya. Naagyan niya, sipa kag tampa. Ginhimo siya bakero sang anom kakabayo. Kung ara ang don, maayo ang pagtratar sa iya. Hasta sa kwadra na siya ginpaestar. Maayo kay palangga siya sang mayordoma, amo ang gapakaon sa iya. Ginabaklan siya bayo. Sa nakaedad na siya 18, ginhimo siya sa kada. Gabulig sa pagpanapasang tubo, pasaan sang tubo. Kung maguntat ang season sang tubo, ginapaarado siya. Sang hindi na niya maagwantahan, naglaya siya. Nagupod sa batel. Ang batel, amo ang ginakargahan sang kalamay pakadto sa Iloilo. Paghalin sa Iloilo, apog naman ang karga. Pila ka tuig, nagbakal ang mga Lopezes sang barko, ang Princess of Panay. Amo to naguntat ang biyahe sang batel. Nangayo siya bulig kay Doña Sayong, asawa ni Don Santos Lopez. So ginpa obra siya galing kargador man gihapon. Nagsaylo siya sa Asturias Sugar Central. Ginapanag-iyahan ni Doria Maria Ford. Gaupod siya sa bagon halin Capiz pa Iloilo. Siya ang gaisip sa nagagwa nga kalamay sa bagon. Siya gahatag sang stick kada labay sang kargador. Sang ulihi, nagpakarga na lang siya sang sinako nga kalamay sa tag 8 sentimos kada sako. Diri sila nagkilalahay sang akon nga nanay. Kay si nanay, galibod sang inugpamahaw, mga pitsi-pitsi. Hasta nga nag-asawahay sila. Kag nakabata si nanay, 8, pero 2 patay. Isa ka lalaki, kag isa ka babay. Ang ika-4, ginngalanan Benito, pero napatay. Sa nagaedad ako 7 ka tuig, nabatyagan ko na ang kapigaduhon. Kay bisan sa pagpamahaw, 2 lang kapandisal, kag kape nga wala gatas. Kun kay isa kamote. Halos tanan ko nga kauturan, way katapak high school. Paano? Ahaw kargador man gihapon. Kun wala galing, gabaligya siya isda. Diri ko nakita ang paghimakas ni tatay. May magulang ako nga lalaki, nangasawa sa edad nga 20. Tani, nalipay na si tatay kay may timbang na siya. Sa gamay pa ako, may nagbatyagan man ako sang pagpalangga. Nadumduman ko pa nga kung maligo kami sa suba, ginaaba niya ako kag maglumpat sa tubig. Kag ginahaboy niya ako sa madalom nga tubig. Kung magpunga-punga ako, sa lumo na niya ako. Amo na, nga sagad ako sa paglangoy. Kaagi, gindala ako niya sa fishing port, dira sa Aduana. Kaysang una, dira ang baligyaan sang isda. Galibod na siya, upod ako. Gasinggit siya, bangros, may mata pero wala ilong. Tilapia, labas pa, guwapa, pareho sang akon asawa. Abi mo inday, ang gabakal kakadlaw. Pagabot sa haro, damo nalapok ang tiil ko, kay wala tsinelas. Nakita ko ang paghimakas ni tatay, kag ginasulay ang ulan kag init, para lang maipakaon sa amon. Inday madumduman ko pa, sang elementary ako, mangayo kabalon, tagaan ka 5. Nalipay na ako, kay isa na kamalaba nga butong-butong. Hasta naka-high school ako, amuman gihapon, pinitensya. Kung kaisa, galakat lang ako sa eskwelahan, wala kapamahaw. Mangayo ka inugplete, may dala pa nga buyayaw. Para pisetas lang. Subong iday, hindi nakilala sa mga bata ang pisetas. 47 minutos makalipas ang 2:00 sa hapon, magapanumbalik kita para tapuson ang sulateri ni Lolo Dencio Sangharo. Magabalikan kay LP pagkatapos ng gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Advanced practitioners, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps.
Ang kainit sang tubig ang nagapanalupsop sa painful abdominal muscle spasms. Ang pag-inom sang alabaab nga tubig naga-increase ang imong body temperature kag sang imong metabolic rate. Ini nga increase sa metabolic rate ang nagabulig sa pagtunaw sang calories nga effective gid para sa mga nagapaniwang o kon nagabuhin sang bugata. Kalabanan sa aton ang wala na ginahatagan sang importansya ang paghusay sang buhok, ilabi na kun sako kita sa sulod sang isa ka adlaw. Apang suno sa pagtuon, ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath kag body products sa New Delhi, India. Ang mga tawo nga may dry hair, ang masami hindi mahilig nga maghusay sang buhok bangod sa kahangawa sang hair fall. Apang ang masami nga paghusay sang buhok ang makabulig sa blood circulation sa aton nga scalp. Naga-nourish man ini sang hair roots, naga-promote sang growth, kay nagabulig man agod nga malikawan ang hair loss. Naeksperyensyahan mo na bala nga maghinulsol bangod sa imo sala nga desisyon? Kon kaisa, bangod sa imo nga kaakig, stress kag disappointment sa kabuhi, nagadesisyon kamo nga wala ninyo ginapalibugan kag ginapadalman. Gani likawi nga maghimo sang desisyon kon ikaw ang akig. Hatagi sang oras ang imo nga kaugalingon, bangod ang imo nga first idea ang hindi mo man kon kaisa makabig nga best idea. Makabulig man nga magpangayo sang perspektibo sa ibang nga tawo, ilabi na kon siya ang nagapangatubang man sang kaangay nga sitwasyon sa ilang nga kabuhi. Kun ang desisyon nga imo ginhimo ang wala nangin madalagon, hindi napagbasulon ang kaugalingon. Ang tambo o kun bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sa essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, bugana ini sa protein, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Suno sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa bamboo shoots ang ideal para sa pag-improve sang immune system sang lawas. Ang antioxidants sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo Puso shoot nato ng sulatiri ni Lolo Dencio. So amoy na, Inday Regine, mangayo kay inuplite, may dala pa nga buyayaw. Para pisetas lang. Subong Inday, hindi nakilala sa mga bata ang pisetas. Siguro hasta ikaw, wala man kakakilala. 2 ka Gs, 20 centimos, 20 centavos. Ang Gs, 10 centavos. So hambalan ka nga, untat ka na lang. Puro lang kwarta. Inday na dumduman ko pa, may Christmas party kami. Nangayo ako bago nga de largo. Ginbaklan ako niya. Pajama! Inang manipis. Nagreklamo ako. Siling ko, hindi ako sina. Para na iya sa pagtulog. Isok-sok lang. Hambal niya, de largo man agihapon. Gapili ka pa. Tingin buklas niya, kaginggaan ako de largo. Tapos classmate ko, ginsakop ako niya sa alamutan. Inday nakatapos ako high school, naghambal ako kay tatay nga maeskwela pa ako. Makuha ako balasiman. Tigil sa bata ko niya, kataas ang handom mo, wala ako ikasarang. Maglibod ka na lang isda, kung hindi, mag-upod ka sa akon sa pagkarga sang kalamay. Samtang gabulig ako sa paghimbis ang isda kapag pamakas, naghambal ako sa iya, Tay, pangayo ka balabulig sa mga paryente mo nga mangranon? Sabat sa akon, maghipos ka. Himakas ka sang imo masarangan, pareho sa akon. Pareho sa imo, nga wala handom sa kabuhi. Ano gid ang handom mo? Ang sabat niya sa ako. Makakaon man ka mo, wala man ka mo ginagutuman. Hasta sano nga amo man tanigyapon. Tanawa ang balay, sari-sari ang dingding kag atop. Ang sabat niya, ano? Sagad mo patahom ang balay, kung magyera, sunugon man agyapon. Tay, siling ko, wala na gyera. Maalam na ang tawo subong. Isa ka adlaw, samtang gabulad ako sang isda, may gindaho sa akon si tatay. Isa ka sulat, ginhatag sa iya ni Don Ramonet. Ihatag ko kuno kay Don Vicente, kag basi siling niya buligan kaniya. Kay wala man siya gatener sa balay, kag hindi ka kaasi-asing makasulod sa ila balay. Ambal ko sa iya. So, ginbilin ko sa security guard. Ambot inday ako, nabaton niya to.
Akon lang, base, ginpaamak to sang security guard. Kag daw wala man mihura. Gipamangkot ako ni tatay kung kumusta ang sulat ko. Sabat ko babay, na lang ato, mangita na lang ako obra. Bisan ano na lang. Maayo lang, may mabinuligon nga tawo nga nagbulig sa akon. Amo ato inday, medyo nakatibawas kami. Sang ma-regular ako, ginpauntat ko siya sa pag-obra. Nagbaligya siya prutas, gapamakal na siya sa mga banwa. Isa ka bes, na masyara siya sa akon, gapaminta gid ako sang barko. Gipamangkot ko siya, singko ari kahaw. Sabat niya, matanaw ako sang barko ninyo. Tiginabalaan ko siya. Tani, kung nakatapos ako, may pabugal ka nga kapitan nga bata. Pasalamatan mo na lang, bisan amo lang ina, may sweldo ka. Hambal niya. Sige, ang pamaligya niya sang prutas. Wala kami kahibalo, nga kadalakat niya, way gapamahaw. Gainom siya sang biti-biti. Nagbatsyag siya nga nagtaas ang iya BP, naguntat siya. Kay nahadlo ka magka-high blood, naghimo siya bulong. Ang ahos, ginahuluman sa langgaw. Ginainom niya kadatapos pamahaw. Nakibot kami. Gulpi lang nalipong siya. Tama kalapsi sa iya. Kindala sa hospital. Galiinday, nag-anemic siya. Sa hospital siya, ginduaw ko siya. Ginambalan ako niya. Ngang tag-iya sa hospital, lolo mo. Abaw may lolo, gali ako nga doon. Te, malibre ka balay randere. Nagyuhom lang siya. Tapos, ginistorya niya tanan sa akon. Nga may utod pa siya nga lalaki, ang ngalan si Reynaldo. Paano mo siya nautod? Pangitaon ninyo sa Negros, sa Banwa sang Hinigaran, bata sang Don, sa labandera nila, lain ang nanay. Pero inday, suno sa mga istorya, ang Don, mabuot kag maalwan. Damo kuno ang nabuligan. Ang asawa lang kuno ang istrikta kag dalo. So pila ka adlaw, nakagwa si tatay sa hospital. Sang nag-ayon na gid, nagbalik naman sa pagbaligya sang prutas. Ginsaway ko siya. Sigo maguntat na siya sa pagbaligya. Hasta subong hambal ko, wala ka man kwarta. Tiyang sabat niya, maano ko di. Gadugang akong luya, kung sagad ako pungko dira. So ginsigi ang pamakal kag baligya, nagbalik naman inom. Bino de Agoso. Siguro nadala siya sang wakal sa nagabaligya sa iya sa tinda. Nagbakal sa isa ka long neck. Amo ang ginainom kada aga. Duha ka kopita, kay nami ko nung pamatsyag niya kada inom. Pila ka adlaw, nagbatsyag sang sakit tiyan. Ginpa doktor namon. Siling wala lang matunawan. Sa pila ka adlaw, kada aga gasuka siya sang daw brown, tapos nagahiggo sang daw itom. So isa ka adlaw, nagdungka kami, naabtan ko si tatay, tama kalapsi, kag kaluya. Naakig ako. Nagsinggit ako, nga wala ninyo gindala sa hospital si tatay. Nagsabat ng magulang ko, hindi man siya gusto kay hulaton ka pa. Amo to, gindala dayon sa hospital. Ang resulta, cancer sa tinai. Isa ka bes, nagdungka kami, nagbisita ako sa iya. Gikumusta ko siya. Sabat niya, maayo na ako, pwede na ako kagwa. Sang hapon, antes ako magbalik sa barko, naghapit ako anay. Gikumusta ko siya liwat. Ara ang iya doktor. Naghambal, nga maayon ako na siya. Pwede na siya kagwa, dason nga adlaw. Amo ato, naglisensya ako nga magbalik sa barko. Pagtalikod ko, gintawag ako niya, nga balik ako. Naghambal siya, nga hakwaton siya anay, kay gaus-os siya. Amo ato, ginhakwat ko siya, kag pamangkuton kung okay na siya. Nagtango lang siya. Ti, mabalik na ako sa barko. Magpangamuyo ka. Sagad talikod ako, nagbalikid ako. Sagad ako niya tulog. Nagbalik naman ako, kag magsiling. Tulog ka na. Gipamangkot ako niya. Diin ang mga utod mo. Sabat ko, dugay-dugay ara na sila. Si Toto mo, wala gid gabisita sa akon. Masako siya. Karon sa hapon, madungka na sila. Mabisita na siya. Nakadungka lang kami sa Manila, arang akon hinablos na mangkot.
So namangkot ako, sini ko nga ka mo. Sabat nila nga nagahibi, patay na si Lolo. Inday, daw tinakluban ako sang langit. Ginhagad ako sa hinablos ko nga maupod ako, pahibaluon ang akon pakaisasakya po. Gasakay lang kami sa jeep, gatulo ang luha ko. Pagabot sa balay, grabe ang hilibion ko. Gahambal ako, ngagin palumbos mo lang ako, siling mo maayo ka na. Kung gabi, makatulog ako kay tatay, nagatulo ang luha ko. Kag nadumduman ko, wala ko ginpahalipay si tatay. Gaplano pa ako nga ilagaw ko tani sila ni nanay sa Baguio kag Manila. Inday bisan amo lang ato si tatay, palangga ako man gihapon. Napatay lang si tatay nga wala nakaagom sang kalipay. Sang paglubong niya, gadugang ang kasubo ko kag ginatukar ang oh my papa. To me, he was so wonderful. Inday, salamat gid sa pagbasa mo sa malawig nga sulat. Ang tagsulat, Lolo Dencio Sangharo. Kaloy man sang gindangtan sang imong mga father, no? Wala na siya gin-accept and at the same time, ginpabudlayan pa siya. But anyhow, nagpaninguha man siya ya, kag nakaangkon sang pamilya, kag kamo, no? Anangin bunga sa ilang pagpalanggaan ng isang inyong iloy. Well, siguro dako man ang iyang handom, no? Para sa imo, it's just that kulang lang gid siya. Feeling niya lang, do kulang lang gid siya sang kapasidad. Parang mabuligan ikaw sa pag-materialize ng imong handom. But it is good that even if gahambal siya, hindi niya kaya, pero ikaw, may nadangtan ikaw sa imong kabuhi. So that means nga you did that extra mile para nga mabuligan ang imong kaugalingon because tumabudlayan ikaw, no? So pagkuasuporta sa imong father, although you understand where he is coming from. Well, let's hope, before siya nga nadula, like kumbaga may acceptance sa iyang kaugalingon, and at the same time, basi no, may mga regrets siya nga ti ula ka niya na buligan, but seeing you now, nga ti may mga nalabot ka man sa imong kabuhi and also ang imong mga kauturan siguro, I guess that's enough to make him happy wherever he is right now. So thank you so much, kids, sa imo Lolo Dencio Sangharo for sharing with us your story. Impunto 3:00 ang aton nga oras. Kamu dira mga kabombo, I will be waiting for your own story. Ipadala nyo lang care of sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City, or you can email sa bombo_Iloilo@bomboradio.info. Maraming salamat sa inyong oras, sa inyong pagupod sa akon, and most especially, salamat sa mga letter senders naton for providing us with this very heart-touching, very wonderful stories, mga napunan sa inspirasyon kagiya para sa aton tanan. So very motivational. Maraming salamat. Balikay kita buwas sa gihapon ininyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.